Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information ng Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Enero 8, tuig 2026. Sa mga nagapanguna karon nga mga balita, Iloilo City Police Station number 1 na may natumod na nga suspitsado sa insidente nga natabo sa Guangco Street City proper. Ining insidente ang tong may mga tawo balang agin respondihan sa aton sa kapulisan nagpakilala diri banwa nga mga empleyado from Prince Telecom, no? Ang kung sa diente isang ginchekyar base niya sa Estados Unidos, and it turned out nga may gintaban sila nga ginabanta isa ka metros nga saway nga nagabalor 600,000 pesos. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, Iloilo City Traffic and Transportation Management kag subong man ang Public Order and Safety Management Office naka full alert na tubtob sa highlights ang Dinagyang Festival 2026. Sa dugang pa nga mga balita, kontraktor nga wala makilalaan makapila ka beses nga ginpatawag ni punong barangay Pancho sa Lubok, Lapos, pero ay ginya responso ko nagsabat. Bisan ako sa aton sining mga kabumbo no nagalibog ang ulo, paano mo ipatawag ang tao nga hindi mo makilala? Kundi siyempre hindi kailangan na magsabat kay why mo gani makilala, sino ipatawag mo to? Kay hindi mo kilala gani. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga talupang do naman nga mga balita nasyonal sa aton sining mga kasimanwa, no? Nagnubo ang numero sa mga Pinoy nga wala sang trabaho, no? Nga kung sa diinti mayara sang stable income sa Nobyembre tuig 2026. Sandig ini sa status or statistics or gindiga sining mga datos sang Philippine Statistics Authority. Sandig diri sa kay PSA Chief Dennis Samapa nga sandig sa pinakabag-o sining labor force survey, yara sa 2.25 or 2.25 million ang unemployed nga nagaedad 15 pataas. Mas manubo ikumpara sa 2.54 million sadtong Oktubre tuig 2025 kag mas mataas naman sang 1.66 million sadtong Nobyembre tuig 2024. Sa percentage nga 51.52 million, no, nga numero sa labor force ang mga aktibo sining nagapangita sang trabaho sa tiyempo bangod nga wise ang income ang yara karon sa unemployment rate nga nagalabot sa 4.4%, mas manubo sang 5% sa Oktubre tuig 2025 nga 44 sa 1,000 katawo ang wala sang trabaho. Ang numero naman nga may ara sang trabaho ang nagtaas sang 49.26 million sining Nobyembre sa nakaligan nga tuig, halin sa 48.62 million sa tuong Oktubre tuig 2025. Ginklaro ni Mapa nga may jutay nga pagtaas ang month-on-month or month-on-month employment tuga ini sang kalamidad nga naeksperyensyahan sang aton siniyang pungsod sadtong bulan sang Nobyembre bisan nga pasulod na sa holiday season nagadamo sa gyapon ang labor demand. I-imagine na lang sa aton sining mga kabumbo, no? Nga may ara sang trabaho subong pero pasipad-an ang ila sining pagtungod sa ila sining trabaho.
may ara sang trabaho subong pero ang ila sini nga output pigado. May trabaho subong, ang tinutuyo lang is to time in and time out. Tapos pinanago. May trabaho subong pero ang tinutuyo nga paligaron lang mga inoras or bantayan lang ang bandi clock o kon ang time out or ang ila sini nga break. Imaginon nyo na lang sa aton sini nga mga kabumbong kadamo, minilyon sa aton sini mga kuturan ang waay sang trabaho, ang nagapanglaghap sang trabaho. Ti kung ikaw subong nga mayara sang trabaho, ti dapat nagakadapat sini nga tungdan mo sang hustong imo sini nga trabaho kung ano ang imo sini nga trabaho, obra, or palangabuyan sa subong sini matinion, ti pasalamatan mo ina. No? Unlike iya sa iban, nga halos sa matagsa kamatag adlaw, damo ang plaligban. Palaligban kung anong ila sining nga tiligangon, palaligban kung saan sila makuha sang tiligangon para sa sunod sining madlaw, kay way man sila sang income, labi kag labaw sa tanan, wala man sila iya sang establish sini iya nga trabaho. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti may iban sini iya nga may trabaho tuod pero ti gina-take for granted kay ti nagasalig nga hindi man ko diri maglawig stepping stone ko lang niya. Pero ti sa stepping stone mo nga ina kung ang evaluation si mo pagguwa mo dira sa nasambitan sini nga kompanya pigado, ti laban-laban manig-a ka man guro sang apply liwate. No, kung sa diin mga trabahong luyag mga ubrahan sa aton sini nga mga kasimanwa o galing kay kung diri kaya sa pungsod da Pilipinas ining mga minilyon ning mga unemployed, kalabanan sini sa ila, waay niya sang pangilala sa gobyerno. Isa man ini karon sa makabig naton nga tiko nga sahi sang sistema diri sa pungsod Pilipinas. Kay kadamo sang aton siniiya nga mga kauturan nga fit sa mga nagkalain-lain sining posisyon, partikular sa gobyerno, kag kung mas pilion nila iya sa bahin sang pribado siniya nga mga kumpanya, ugaling kung sa gobyerno ikaw amo gid na pinakadata sini mga kasimanwa nga applicable ang hurubaton nga it's not what you know but whom you know. Ang iban sini gani hindi man kumplito ang ila sining educational attainment. Bangod nga ti may kapit sa mga nagapungko sa gobyerno, mga matag-as sini iyang politiko, mga matag-as nga opisyal, ti daw kasubong iyang ginapangitaan sa pamagi, agod lamang banwa, no? Nga ini sila ang ma-hire, ang ini sila ang mapaubra. Samtang ang iban, no, nga mga qualified, ti nagaplanig dito panglaghap kung sa diin iya nga mayara sang job fair, kung sa diin iya ang hiring, ang iban sinibanwa, bisan overqualified, kag bangod nga nagahinga mo, nga makaangkon sang trabaho, ti bisan overqualified siya sa isa iya ka posisyon o isa ka trabaho, ginadayban niya na lang, bisan manubo pa iyang sweldo, sa ngalan lamang nga timayara siya sa trabaho. Mangita lang siya galing kung makasupot-supot naman. Pero ang nagakatabo sa aton sini nga mga kauturan, ti nagaka-stack up ang pipila naton iya ka mga kauturan nga mayara sa potensyal, no, sa mas mataas sini nga posisyon kung tani. Sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Ti amo ining importansya sa trabaho sa siniiya nga mga tinion. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pasalamatan kag tipigan kag halungan kag palanggaon. Hilabi pa kung ikaw iya ang empleyado sa gobyerno kay ngaman. Ti lantawa bala? Sa isa ka simana, 5 ka lang niya mag-ubra. 5 days lang niya ang imo sining
working days, ang Sabado Domingo, pahuway mo gina, upod mo ginang imo sini nga pamilya. Oh. Ti sa iban sini sa pribado nga sektor ti 6 days. Isa kadlaw ang day off. But sa mga kultura naton nga wa isang trabaho, no? Adlaw-adlaw gini ang ila sini nga baka-baka. Adlaw-adlaw gini ang ila nga pag paningkaras. Oh, katulad sa aton sini nga mga kasimanwa nga mga e-bike, e-trike, tricycle. Oh, baskin mga public utility vehicle drivers naton, kay kung hindi sila magbiyahe, wala man sila sang income. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo, amo na gani ang isa ka cycle bala nga nakita nakon. Sa aton sini nga matag palamati. No? Nga may nagalakat nga isa ka lalaki, nakita niya nga may nagabisiklita nga isa man ka lalaki, ti hambal sa paminsaron niya, ba gusto kumantani isang bisiklita ba? Sa unhan sa nagabisiklita, sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang may nagamotor. Ang sulod sa paminsaron sa nagabisiklita ba, handom kumantani makamotor-motor para madasig-dasig man ang akon sini iya nga pagpadalagan, para madasig ako makalabot sa akon sini nga destinasyon. Oh. Ang nakamotor naman sa atubangan niya mayara sang naka-auto, nakasalakyan. Ang sulod naman sa pinsar sang nakamotor, baw nami tani kung samtang nagabiyahe ka, bugnaw, konvenyente, komportable ka. Kung nagamotor ka, kung nagainit, init man. Kung nagaulan, ulan man. Oh. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. Oh. Now, ang auto sa unahan niya mayara pagid sa luxury vehicle. Oh. With driver. Ikasulod man sa paminsaron niya ba, kanami kung nagasakay ka lang, may driver ka, kampiyon pang imo sini nga salakyan, pahunay-hunay ka na lang yung sa sulod. Oh. Tapos sa unhan nila to sa kilid, may isa iya ka, may edad na nga tawo, nga nagapahayon-hayon, kag nagalakat-lakat, kag ang sa sulod sa iya sini nga paminsaron, amo gali sini kanami. Sang dapya, sang priska nga hangin. No? Ti tanan-tanan kita mayara sang handom, pero kung hindi kaya magpaningkaras, hindi kaya magpaninguha, oh, asta ka na lang iya nga sa tanglay, asta ka na lang sa nga. Oh, may trabaho ka man, pero ti gatinamad ka, at laban-laban, hindi maglawig, no? Malakip ikaw, no? Or madugang ikaw sa statistics ng Philippine Statistics Authority. No? Unemployed or underemployed, no? Or waay gidiya sang stable income sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, ti amo niya nga hugada, hindi mo niya masalig sa swerte. Amo ning hambal nila iyan nga ti dapat ya ang tawo hindi magsalig sa swerte mo, paninguha siya. No? Para nga malabot yung iya sining handom nga mangin ayuhan ang iya sining kabuhi. 48 minutos sa nakaligad sa takna sini nga las sa 11 driman sa bombohanay sa udto sa gyapon ko primo Bombot Siama Blanco Hover. Sa mga kabumbo bala naton, no? Hilabi pa sa mga kauturan naton nga nakabaton sa mga message sa diin man nga sahi isang social media platform nga mayara kuno sang super flu, kululbaan nga flu, no? Ginpa siguro diri sang Department of Health nga wala sang dapat ika-alarma ang publiko, may kang tanan sa sining report nagalinapta, no? Isa man kita dira sa ginpasahan sang amo gani nga balita, pero ti ang una kung iya nga pamangkot bala nyo kung ano, diin kag ano ang source. Oh, ano ang source sinang nasambitan nga information? Oh, kay pinaagi sa paghibalo sang source sang isa ka impormasyon nga imo mabaton through social media sa aton sini nga mga kabumbo, dira mo na mapasiguro kung bala ina kamahin lamang sang
pagpalapta sang wala tupa sini nga mga impormasyon para makatuga lamang sang alarma, no, sa tawo nga makabaton sina, makatuga sang kakugmat, no, makatuga sang anxiety, depression kag iban pa sini nga mga balatian. No, ti nagakadapat nga kung may information kamo mabaton, no, i-check nyo gid, i-counter check nyo gid kang hibaluon kung diin ina kung ano ang source sinang balita or information. Ginathag diri ni Health Secretary Teodoro Herbosa nga ang flu outbreaks sa malamig sini iya nga pungsod katulad sa Estados Unidos kag United Kingdom dulot ini sang winter conditions. Sa Pilipinas, commonly, no, ang mga tawo nagabalatian diri sang trangkaso sa tsimpo sang tingulan. Sa piyak sini, ginpaandaman ni Herbosa ang mga Pinoy nga nagabiyahe sa mga malamig sini iya nga pungsod nga magpatigayon sa nagakaigo sini nga paghalong kalakip na ang pagpabakuna. Ginkonfirmar man ni Herbosa nga sadtong nakaligad sini nga tuig ang Pilipinas nakadetect sang 17 ka kaso sa nasambitan sining bag-o nga flu variant pero lunsay nakarecover ang mga natapikan sini. Kay ti sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Dapat may leksyon na kita sadtong nakaligad sini nga pandemya. Sang nakadevelop sang ginatawag sini iyang vaccine, ti amat-amat naman ta nga gin-adapt naton ang new normal. Kalabanan sini sa mga kabumbo nato nagagwa, nagasuksok gin sang face mask. Ti ila man na iya kinamatarong nga maprotehiran ang ila sini kaugalingon at the same time base kun silang may ginabatsyag, no, mapungga nila nga matransmit ining nasambitan karon iya nga balatian sa iban nga tawo. No? But bangod nga may available naman nga mga bakuna, hilabi na ining flu vaccine, no, ever since available naman ini kag ginahatagan ni isang aton sini nga gobyerno for free, no, ti pwede gid kamo magpabakuna kag kon party sa trangkaso or super flu nga ginatawag sini nila kun inyo sini manotisyaran, tuman gid man kalamig ang subong sini nga panyimpo, no, hilabi pa sa kagahon sa aton sini nga mga kauturan. Ti kon bilog sini nga adlaw nagatrabaho ikaw, no? Nagatrabaho ikaw, ti trabaho mo abi kinahanglan na yara ka sa field, bulad ka sa init. Pag kagabi mamatamat siya tugnaw, pagkagahon matugnaw na siya, ti nagahimos ikaw. Ti siyempre ang pagbaylo-baylo sang temperatura makapikto man sa imo sinisi kayong lawas. Makatrigger man sa kung ano sinadira iya nga posible magtugas ang pagtrangkaso. Hilabi pagin inang abi mo kay turo talit hilang mabasa ka do so ay lang. Amo pagani ng labing delikado. Nga panigurado iya maligaran isa duwa kadlaw sigurado batsyag kag manrangka kag ginadyon. Trangkaso nagwa mo dayon. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti hindi lamang kay cure ang dapat sini naton nga pangitaon or dapat sini naton sandigan. Nagakadapat man sila nga pabakuron taman naton sini immune system eh. Total tapos naman ng Disyembre kon sa bilog sini nga bulan sang Disyembre kada gabi beer, whiskey, rum, scotch kung ano pa dang ginainom nimo. Tapos may sumsuman ka pa nga mga mantikaon, maalat sini nga pagkaon. Follow-upan mo pagid sang dessert. Ti naturalmente lang na nga pagkabulan sang Enero, medyo may ang iban sini nga may edad-edad na may manukot gina. Hindi kay isang utang pero kung may utang ka manukot man nagyapon. Manukot gid ina sa abuso mo nga ginhimo sa imo sini nga lawas. So therefore subong ti dapat pabakuron taman andon sining immune system. Inom kita sang mga food supplement na bla, no? Inom kita sa mga vitamins katulad sa vitamin C. Amo man lang na sa aton sini nga mga kabumbo kag likaw-likaw kita nay, no? Likaw-likaw kita nay sa mga
hindi makapamaayo sa aton sining ikayong lawas. Halungan taman naton yung ikayong lawas kay isa man lang na mo. Kag wala iya sang spare parts ang lawas ang tawo. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Sa iban pang mga talupang doon ng mga balita, posibleng may panibag-o sining impeachment complaint ang iga-file batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte sa bulan sa Pebrero. Amo ning ginpayag ni House Committee on Public Accounts Chairman kag Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon bisan nga way pa marisulba sa Supreme Court ang appeal sang Kamara batok sa desisyon nga dindeklarar sininga unconstitutional ang impeachment nga gin-file sa tuig 2025. No? Sa una sininga desisyon sang Supreme Court sa Hulyo tuig 2020-25 naglapas sang 1-year bar rule ang impeachment case sa kay VP Sara kag mangin ang kinamatarong niya sa due process sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti sa piyak sang reklamo batok sa Vice Presidente igin natingwaan pa nga may mga threat pa sinadri or may mga assassination plot pa batok kay President Ferdinand Marcos, Marcos Jr., First Lady Liza Marcos kag Speaker Martin Romualdez, malversation o kung hindi husto nga paggastos sa 612.5 million nga balor sa confidential funds, bribery kag corruption sa DepEd sa tong inisya ang Tiglikom, unexplained wealth nga yara sa iya sini nakasaad sa iya sini statement of assets, liabilities and net worth. Kung sa diin iya sini manggad nagtaas ang 4 kapilo humalin sang tuig 2010 tubtob 2017 pagkaulamin sa extrajudicial killings ukon EG case sa Davao City, destabilization kag iban pa. Ambal ni Ridon may nagakigo ng ebidensya para nga maghulag ang panibag-o sini nga impeachment case or impeachment complaint batok sa kay VP Sara. Nahibaluan nga magatapos ang 1-year bar rule sa February 6 batok sa kay Vice President Sara Duterte. Laton ta naman kung ano naman ang ihaboy sini sa iya nga mga panumbungono or complaint. Nga ti nagligad to napaslawan sila sa kay VP Sara. Subongayhan nga tuig, mangin man dinalag na, bantayan naton ina. Ang detalye sa mga badalagkuan kag mga nagapanguna mga balita lokal, inyo bantayan sa paday nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakapagay nga oras sa pag... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita.
komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Webes, ika-8 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ating mga headlines, Mount Mayon nagtala ng 162 rockpool events. Nasa 50 pyroclastic density current dyan sa naturang bulkan na itala sa nakalipas na magdamag. Alert level number 3 na nanatili at bilang ho ng mga inilikas ay kasunod ho ng pag-alboruto ng Mayon, tumaas pa. Ang ashfall naman na itala sa ilang bahagi ng Legazpi City, nasa 50 to 70,000 na mga albayano naman posibleng ilikas kung maitaas pa ang alerto ng Bulkang Mayon. Mga pangunahing tulay na daraanan ng Translation Procession 2026, tiniyak na ligtas ang Department of Public Works and Highways. Yung mga makikibahagi sa pahalik o papugay, patuloy ho ang pagdami. Ito namang super flu, posibleng magpalawig sa flu season dito sa ating bansa hanggang buwan ng Pebrero. Araw yan sa isang eksperto. At abangan mamaya, Bureau of Internal Revenue naghain ng panibagong tax evasion laban sa may-ari ng Wawaw Builders. Bigo na pagbayad ng buwis para sa ghost flood control projects ay umaabot sa halos 50 million pesos. Abangan din mamaya sa ating international news ang United States Immigration Agent binaril at nasawi itong babae sa Minneapolis. Ang alkalde naman kinokontra ang self-defense claim. Sa ating balitang palakasan ng ating kababayan at Pinay tennis sensation na si Alex Yala, dinumina si Marcinko sa Auckland para naman sa quarterfinal ticket. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Lalo pa tumaas ang bilang ng mga inilikas na kababayan natin dyan sa Bicol Region dahil sa patuloy na pag-alboruto ng Bulkang Mayon. Kung maalala ay pinag-utos nga ang pagpapalikas sa mga komunidad malapit sa palibot ng bulkan, lalo na ang mga nasa 6 na kilometro na itinuturing na permanent danger zone. Sa huling tala ng pamahalaan, umaabot na sa 3,500 mahigit ang bilang ng mga individual na inilikas na katumbasuyan ng halos 1,000 pamilya. Malaking porsyento sa mga ito ay mula sa 13 barangay na nasa loob ng 6 na kilometrong itinuturing na permanent danger zone. Umabot pa rin sa 13 evacuation centers ang operational at yan ay binuksan ng mga pamahalaang panlalawigan at ng pamahalaang lokal sa naturang mga lugar para naman sa mga evacuees. Nagpapatuloy pa rin ang evacuation efforts para doon sa mga komunidad, kasabay na rin ang pagtulong sa mga naapektuhan ng pag-alboruto ng bulkan, kung saan sa huling data ay umaabot na sa 5 million pesos ang halaga ng naipagkaloob ng mga ready-to-eat food boxes. Ayon naman sa Department of Social Welfare and Development, nakadeploy na rin ang mobile water station at mobile kitchen ng ahensya para naman tumulong doon sa mga inilikas. Nakadeploy na rin ang iba pang mga mobile assets ng World Food Program. Ilang lugar ho ang pinaglaanan doon sa mga apektado dyan sa lalawigan ng Albay. Kaugnay pa rin ito, naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang 162 rockpool events at nasa 50 pyroclastic density current o yung PDC, mas kilala dyan sa lokal na tawag na uson sa bahagi po ng Mayon Volcano. Yan ay sa nakalipas lamang na 24 na oras habang nananatili pa rin sa alert level number 3 ang bulkan na matatagpuan sa probinsya ng Albay. Ayon sa PBOX, namataan din ang Banayad Crater Glow o yung Banaag. Isang volcanic earthquake ang naranasan at mahigit 700 na tonelada ng sulfur dioxide ang nailabas ng naturang bulkan. Noong Enero 5 ay umangat mga kabombo hanggang 200 metro ang volcanic plume bago naman tinangay sa hilagang silangang direksyon. Nasa alert level number 3 ang naturang bulkan
at intensified magmatic unrest ang indikasyon nito. Yan naman mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 6 na kilometro permanent danger zone at pinag-iingat ang publiko doon naman sa extended danger zone. Ibig sabihin, nasa labas na ng 6 na kilometro ang tinutukoy na posibleng abutin pa rin ng pinsala. Bawal din mga kabombo ang pagpapalipad ng aircraft malapit sa may bulkan dahil na rin sa ash at ballistic hazards. Maaring makapagpaulan ang mayon ng mga abo at ganoon din posible pang masundan mga rockfall events at posible rin ng lava flow, pyroclastic density current at ballistic fragments, pati ng lahar kung magkakaroon ng mga pag-ulan. Ayon naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, umaabot na sa 3,000 mahigit ang bilang ng mga kababayan natin na kanilang inaalalayan sa mga evacuation centers habang ang iba ay nanunuluyan sa kanilang mga kaanak at pansamantalahong nakikituloy doon sa naturang lugar. Sa kalagdagan pang balita, itong ashfall na itala sa ilang bahagi ng Legazpi City, nasa 50,000 to 70,000 naman ng mga albayano posibleng ilikas kung maitaas pa ang alerto nitong bulkang Mayon. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Legazpi. Aminado ang pamahalaang panglalawigan ng Albay na hindi mawawala ang posibilidad na magkaroon ng suliranin sa pondo kung sakaling tumagal ang aktibidad ng Bulkang Mayon na ayon kay Albay Governor Noel Rosal sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na kung sakaling maitaas sa alert level 4 ang bulkan ay kinakailangang ilikas ang mga nasa 7 kilometers hanggang 8 kilometers extended danger zone na katumbas umano ito ng tinatayang nasa 50,000 hanggang 70,000 na mga residente na kailangang suportahan ng pamahalaang panlalawigan na nangangahulugan ito na mas mataas ang pondong kinakailangan na para sa pagkain at iba pang pangangailangan ng mga maaapektuhang residente. Mabuti na lamang umano na mabilis ring nagpapaabot ng tulong ang national government kaya mas napapagaan pa ang sitwasyon. Ang problema kung mag-escalate ito, mag-alert level 4, we will be forced to evacuate also in the extended 7 to 8 kilometers, meaning about 50,000 ito. Ito ang mabigat, 50,000 to 70,000 individuals to. Napapakainin natin talagang alagaan natin. So ito ang inaabangan ta, ito ang pigahandaan ni. Hindi lang pagkain, pati healthcare, tubig, palikuran, and siyempre yung security nila. Samantala, nakapagtala na ng ashfall o pagbagsak ng abo sa ilang bahagi ng lungsod ng Legazpi na pinaniniwalaang mula sa Bulkang Mayon na namataan ang ilang mga sasakyan at mga halaman mula sa Barangay Bunga, Legazpi City na nabalot ng abo. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Itatayo ng Department of Social Welfare and Development ang panibagong tent city para dyan sa mga mamamayang apektado ng patuloy na pag-alburuto ng Bulkang Mayon. Batay nga sa inisyal na plano ng ahensya, itatayo ito sa Malilipot, Albay kung saan ay patuloy pa rin ang koordinasyon sa lokal na pamahalaan upang masuri ang mga lugar na tinutukoy na pagtatayuan ng mga tent. Sa direktiba ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, ilalaan ang mga pansamantalang tirahan para sa mga pamilyang nanunuluyan sa loob ng 6 na kilometrong permanent danger zone. Nauna nang inilikas, kasunod pa rin ang pagtataas ng alerto sa level 3. Bagaman wala pang pinal na petsa kung kailan pasisimulan ang pagtatayo. Target naman ng Department of Social Welfare and Development ang maglagay ng mga maayos na pasilidad ng tubig at ilaw, pati na yung palikuran na maaaring magamit ng bawat pamilya na pansamantalang titira sa naturang tent city. Plano rin ng pamahalaan na kapag natapos ng tent city ay lilipat kaagad ang mga pamilya na kasalukuyang nasa San Jose Elementary School. Ayon naman sa ahensya, sa pamamagitan ng itatayong mga pasilidad ay hindi lamang magkakaroon ng mas maayos na matitirhan ng mga residente na apektado kung hindi muling magagamit ang mga paaralan para sa mga estudyante doon sa naturang lugar para hindi na maputol ang kanilang klase sa kabila ng banta ng pagputok ng Bulkang Mayon.
kung babalikan mga kabombo, ang nagiging pag-alburuto nga ng Bulkang Kanlaon dati ay nakaapekto doon sa mga residente at mga estudyante sa lugar kung saan huy tumatatagpuan. Libu-libong residente rin ang inilikas noon hanggang kinalaunan ay nagpatayo na lamang ng paaralan at o yung temporaryo na tutuluyan, pati na yung tent city na siya namang napakinabangan dyan sa Negros Occidental, bagay na ninanais ding gawin sa bahagi ng Bicol Region. Sa dagdag pang balita, nakahanda ang Office of Civil Defense na posibilidad na itaas pa yung alerto ng Bulkang Mayon mula sa kasalukuyang Alert Level number 3 patungo sa Alert Level 4 o kaya ay Alert Level 5. Ayon nga sa Office of Civil Defense Assistant Secretary na si Bernardo Rafaelito o Rafi Alejandro, ito ay isa sa 3 pangunahing prioridad ng naturang opisina bilang tugon rin sa tuloy-tuloy na pag-aalburuto ng bulkan. Una nang nakita ang prioridad at kinakailangan ng pagtitiyak ng kaligtasan ng mga lilikas na residente mula naman sa 6 na kilometrong permanent danger zone patungo sa mga evacuation centers upang matiyak na maayos ang pananatilihan nilang lugar. Pangalawa ay ang paglalaan ng sustainable assistance para naman sa mga inilikas mula sa sapat na pagkain, malinis na tubig at community kitchen hanggang sa akmang mga palikuran at washing area. Ang pangatlong prioridad ay ang posibilidad ng pagtataas sa alerto dahil na rin lalo pang paglala ng mga aktibidad ng bulkan tulad na lamang ng malalakas na pagsabog na maaaring makaapekto hanggang sa 8 kilometro na radius o yung paikot dyan sa naturang bulkan o mas higit pang lawak ng pinsalang maaaring nitong idulot. Ayon kay Alejandro, nasabihan na rin ang mga lokal na pamahalaan na apektado at pinasisiguro ang kanilang kahandaan na umabot sa naturang alerto ang ipapairal. Hindi rin naman inaalis ang posibilidad na tatagal pa ang lalong aktibidad ng nasabing bulkan tulad na lamang nung nangyari ng mga nakalipas na taon kagaya ng 2018. Git nga ni Asik Alejandro, mayroong nakalatag na contingency measures ang pamahalaan doon sa mga natukoy na lugar na may pinakamalalang sitwasyon at posibleng mangyari kasunod na rin ng pag-alboruto ng Bulkang Mayon. Samantala sa iba namang balita na tinutukan ng ating news team, si Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. inanunsyo na ang PhilHealth ay magpapatupad ng general amnesty at one-time waiver ngayong 2026. May mga report dyan si Bombo Annalise Subirano. Magpapatupad ang Philippine Health Insurance Corporation ng General Amnesty at one-time waiver ngayong 2026. Ito ang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang video message. Layo nito matulungan ang mga negosyante, private employer at self-employed na may hindi nabayarang kontribusyon na mabayaran ang kanilang mga dapat bayarin. Sinabi ng Pangulo, bahagi ito ng patuloy na pagtulong sa mga kababayan natin lalo na sa sektor ng kalusugan. Bibigyan ng 1 taon ang mga employer upang mabayaran ang lahat ng hindi nahulog na kontribusyon mula noong 2013 hanggang 2024. Dagdag pa ng Presidente, ipatutupad din ngayong 2026 ang one-time waiver na interes upang mabawasan ang bigat ng buwanang 3% contribution. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inutusan ko po ang PhilHealth na magpatupad ng general amnesty para sa mga negosyante, private employer, mga self-employed na ating mga kababayan na hindi nabayarang kontribusyon sa PhilHealth. Alam naman namin na yung 3% na binabayad para sa PhilHealth medyo na buwan-buwan ay ramdam ng ating mga kababayan. Kaya gagawa po tayo at inutusan ko po ang PhilHealth, gagawa tayo ditong taon na ito, 2026, ang tinatawag naming one-time waiver para sa interest ngayong taon 2026. Bibigyan natin mga employer na 1 taon para mabayaran na lahat ng na-miss contributions mula 2013 hanggang 2024. Sa
Samantala, sinabi ng Pangulo, tinatayang nasa 300,000 beneficiary ang makikinabang sa programa. Hinikayat din ito ang mga employer na i-update ang kanilang records at irehistro ang kanilang mga empleyado sa YAKAP o ang Yaman ng Kalusugan program ng pamahalaan. Layunin ng hakbang na ito na pagaanin ang gastusin sa healthcare at matulungan ang mga Pilipino sa kanilang araw-araw na hamon. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At ito po ay palagay namin sa kalkulasyon namin, ito ay makakatulong po sa mga 300,000 na mga benepisyaryo. Hinihikayat din natin ang ating mga employer na i-update na ang lahat ng information ninyo at magrehistro irehistro ang mga empleyado ninyo sa Yaman ng Kalusugan o yung ating tinatawag na YAKAP program. Kaya po, ito po ay patuloy namin ginagawa upang pag-aangin ang dala ng ating mga kababayan tungkol nga sa mga healthcare costs at sa lahat ng iba't ibang hamon na hinaharap ng ating mga kababayan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pambalita, naniniwala ang infectious disease specialist na si Dr. Ron Ginsolante na ang pagpasok ng super flu sa Pilipinas ay posibleng magpalawig sa flu season sa bansa hanggang Pebrero ng taong kasalukuyan. Una nang iniulat ng Department of Health ang pagtaas ng bilang ng mga nagkakaroon ng trangkaso sa ating bansa. At ayon nga kay Solante, posibleng lalo pa itong magtagal hanggang sa buwan ng Pebrero, lalo na at tuloy-tuloy ang pagkalat nito dahil na rin sa super flu o yung subclade K ng influenza A. Paliwanag pa ng eksperto, halos magkapareho lamang ang sintomas ng super flu at iba pang influenza variant, kabilang na ang haba ng presensya nito sa katawan ng tao. Posibleng aabot mula 10 hanggang 2 linggo. Ayon pa sa opisyal, lalo pa at hindi nakakapagpahinga at tuloy-tuloy pa ang pagpasok sa trabaho kahit nagkakaranas ho ng sintomas ay maaari talagang manatili ang naturang klase ng sakit. Kung babalikan, ang naging pahayag nga ng World Health Organization ay umaabot sa 34 na bansa sa buong mundo ang nakita ng presensya ng super flu, lalo na sa loob ng 6 na buwan, kabilang na dito ang Pilipinas. Sa data naman na ipinalabas ng Department of Health nitong nakalipas na araw ay hanggang Oktubre 20 ng taong 2025 ay may kabuang 283 influenza A cases ang isinailalim ho sa genetic sequencing. Lumalabas na 50 rito ay pawang influenza A kung saan ho 7 sa bawat 10 sample ay natukoy bilang superclade o subclade K o yung tinatawag na super flu na atin hong binabantayan. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, itong mga pangunahing tulay na dadaanan na Taslasyon 2026 tiniyak na ligtas ng Department of Public Works and Highways. Yan at pang mga balita na tinutukan ni Bombo Is sa Cotoner. Bombo Denise, Bombo Jai, tiniyak ng Department of Public Works and Highways na ligtas sa mga pangunahing tulay sa Maynila na dadaanan ng traslasyon ng Poong Jesus Nazareno sa Enero Siyam o bukas, ayon yan kay Manila Mayor Francisco Domagoso Moreno. Ayon sa alkalde, naglabas na ng certification ang DPWH matapos suriin ang kalagayan ng Quezon Bridge, Carlos Palanca Bridge, Ayala Bridge at Arlegue Bridge 1. Batay sa pagsusuri ng DPWH NCR, ang mga nasabing tulay ay nasa fair condition na nangangahulugang maayos at ligtas pa rin gamitin. Dagdag pa niya na mahalaga ang certification bilang bahagi ng crowd at safety planning ng lungsod dahil inaasahang daan-daang libong deboto ang dadaan sa mga rutang ito. Maayos ding nakakabit ang mga railings at barricades at wala umanong sagabal sa mga dadaanan ng tao. Bagaman may ilang tulay na kasalukuyang inaayos tulad ng Quezon Bridge, nilinaw ng DPWH na hindi ito makakaapekto
sa kaligtasan ng Translasyon 2026. Pinayagan din ng ahensya ang paggamit ng mga tulay basta't ipagbabawal ang mga dadaang sasakyan dito habang isinasagawa ang prosesyon. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni Manila Mayor Isko Moreno. That Quezon Bridge, Arlegue Bridge 1, Carlos Palanca Bridge, Ayala Bridge, at base sa kanilang pagsisiyasat ng mga ininyero nila ng DPWH, based on 2025 road and bridge inventory assessment of this region, the above mentioned 4 bridges are rated to be fair in condition. So this is a very important matter to us as a city government that we are being assured by the national government na ligtas sa tawirin ang ating mga tulay. Samantala, inanunsyo rin ni Moreno na hindi pa ihintulutan ang mga vendor na magtinda sa paligid ng Quiapo Church at sa rutang dadaanan ng Translasyon. Mahigpit din ang babala laban sa mga pag-inom ng alak at paggamit o pagbebenta ng paputok. Hiniling din ng alkalde sa mga vendor na alisin yung mga matutulis na bagay sa kanilang mga paninda upang maiwasan ang pinsala sa mga debotong naglalakad ng nakapaa. Nagsagawa rin ng pamahalaan ng lungsod ng flushing operations at pagpipintura sa mga kalsada at sa paligid ng simbahan bilang paghahanda nga dito sa mangyayaring Translasyon 2026 bukas yan, Enero 9. Muli pakinggan natin ang tinig ni Manila Mayor Isko Moreno. Kami po ay nananawagan sa sasabay sa kapistahan o translasyon na makikipagharimunan, maghahanap buhay ba? Yan di naman natin maiwasan. Ayaw ko rin naman ipagdamot. Pero may kaukulang pong responsibilidad yan. Iwasan po ninyo na yung mga stick ng fishball, ng mga kikiam, and so on and so forth, na itapon sa kalsada. Sapagkat marami sa deboto natin nakapaa. Marami. Generally, if not all. And this may cause harm to others. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo East Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, bago tayo umusad sa iba pa hong balita dyan sa magaganap na Translasyon procession pati na ho yung pahalik, ay lipat muna tayo doon sa bahagi po ng Department of Justice dahil ang Bureau of Internal Revenue naghain ng tax evasion case laban sa may-ari ng Wawaw Builders. Bigo raw makapagbayad ng buwis doon sa ghost flood control projects na umaabot sa halos 50 million pesos. May balita dyan si Bombo Grant Hilario. Mamaya-maya mga kabombo, babalikan natin ang linya mula dyan sa lungsod ng Maynila. Kaugnay pa rin ho ng paghahain ng kasong tax evasion laban dun sa kumpanya na nasa likod ng Wawaw Builders. Check natin ang linya ni Bombo Grant Hilario. Bombo Grant? Yes, Bombo Dennis, naghain ng panibagong tax evasion sa Department of Justice ang Bureau of Internal Revenue laban sa contractor sangkot sa anomalya ng flood control projects. Personal na dumating sa kaguran si Internal Revenue Commissioner Charlito Martin Mendoza upang sampahan ang reklamo, partikular ang may-ari ng Wawaw Builders na si Mark Alan Villamora. Ang nabanggit kasing individual ay ang siyang sole proprietor ng Natural Construction Company, may kinalaman sa Ghost Flood Control Project sa Malolos City, Bulacan. Ayon kay Commissioner Charlito Martin Mendoza, ang paghahain ng reklamong tax evasion ay nagugat sa hindi nito pagbabayad sa buwis na aabot sa 48.39 million pesos. Nabigyan na niya ito ng kontrata para gumawa ng flood control project o river infrastructure protection sa Bulacan noong 2024. Narito at pakinggan si Commissioner Charlito Martin Mendoza ng Bureau of Internal Revenue. So we filed a criminal complaint for tax evasion against another flood control contractor, this time against Mark Arevalo, the single proprietor of Wawaw Builders. So we filed a complaint
alleging tax deficiency of at least 48 million pesos. Basically, the basis of the complaint is that he was given a contract, to do a flood control project, a river infrastructure protection in Bulacan in 2024. Dagdag pa ng Naturang Commissioner, sa kabila ng maibigay sa kontratista ang pondo o bayad, ay wala namang makikitang natapos o nagawang proyekto. Kung kaya't dahil sa wala namang ginawa o non-existent ang flood control project, ay may tuturing anyang fictitious o gawa-gawa lamang ang mga idineklarang ginastos sa pagpapatayo umano ng proyekto. Muli ang Commissioner ng Bureau of Internal Revenue na si Charlito Martin Mendoza. He received the money, but no flood control project was actually made. So it's a ghost project. And then when he filed his returns, he declared costs for the alleged construction of the project. But since wala namang pong proyektong ginawa, so yung mga dineclare niya doon ng mga deductions, operating cost, are fictitious, inexistent. And therefore, that is the basis why we filed a tax evasion case against him. Dahil rito, Bombo Dennis, binigyan din ni Internal Revenue Commissioner Mendoza na ang hakbang ito ay bilang pagpapakita na seryoso ang kanilang kampanya kontra korupsyon sa flood control projects. Muli si Commissioner Charlito Martin Mendoza ng Bureau of Internal Revenue. We're doing this, this is our participation in the campaign against corruption in government projects, particularly in infrastructure projects, as unveiled by President Marcos and as directed to us by Finance Secretary Frederick Go, to prioritize investigation of cases relating to infrastructure projects. Nang sinampa ng reklamo na contractor ng Wawaw Builders, nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gratilario para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Isang 37 anyos na babae ang nasawi matapos barilin ng United States Immigration Agents sa Minneapolis sa gitna ng pinalawak na immigration crackdown ng Trump administration. Mariing pinabulaanan ni Minneapolis Mayor Jacob Frey ang pahayag ng federal government na self-defense umano ang insidente at sinabing nakita niya mismo ang video na taliwas sa opisyal na bersyon. Tinawag niya ang garbage narrative ang paliwanag ng gobyerno at sinisi ang federal agents sa paglikha ng tensyon sa lungsod. Nagprotesta naman ang mga residente malapit sa lugar ng pamamaril at hinarap ng heavily armed federal officers na gumamit ng chemical irritants. Ayon naman sa Department of Homeland Security, nagpaputok ang Immigration and Customs Enforcement o ICI officer matapos umanong subukang sagasaan ng babae ang mga ahente. Ngunit ayon naman sa police chief, batay sa paunang investigasyon, umandar lamang ang sasakyan at nakarinig ng 2 putok bago ito bumangga. Iniulat na plano ng administrasyon na magpadala ng humigit kumulang 2,000 immigration agents doon sa Minneapolis sa gitna ng crackdown. Hindi ibinunyag ang pagkakakilanlan ng babae, ngunit ayon naman kay Senator Tina Smith, isa itong United States citizen at hindi target ng operasyon. At sa iba pang balita, inanunsyo naman ni United States President Donald Trump na aalis ang United States sa dose-dosenang international at United Nations entities, kabilang ang pangunahing climate treaty na United Nations Framework Convention on Climate Change o itong UNFCCC at ang United Nations Women dahil umano'y kontra sa interes ng bansa. Sa memorandum naman sa senior officials, tinukoy ni Trump ang 35 non-United Nations groups at 31 United Nations entities, kabilang sa mga apektado ang United Nations Framework Convention na nakatali sa 2015 Paris Climate Deal at ang United Nations Population Fund. Nakatuon naman yan sa family planning at maternal at child health sa higit 150 countries. Ayon naman kay Manish Bapna, ang presidente ng Natural Resources Defense Council, magiging unang bansa ang United States na aalis doon sa United Nations Framework Convention on Climate Change na nagtatakda naman ng malaking impluwensya sa pandaigdigang climate policy. Sa ilalim ng memorandum, ang pag-withdraw ay nangangahulugang pagtigil sa partisipasyon o funding ng United States sa mga ahensya kung legal na pinapayagan.
Malaki na rin ang nabawas na pondo ng Estados Unidos sa karamihan ng United Nations agencies. Wala pang agarang reaksyon mula sa tanggapan ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. Muna tayo ng karagdagan pa report mula sa ating news team. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mga tinatawag ho na ihos police na nasa 800 ay nakatakdang ipakalat na yan simula bukas para naman sa Traslasyon Procession. May balita si Bombo Bea Pinisa. Nakatakdang ipakalat ng Philippine National Police bilang bahagi ng halos 20 deployed personnel ang halos 800 na hihos police para sa traslasyon bukas. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Manila Police District Director Police Brigadier General Arnold Abad na ang mga pulis na ito ay pawang mga deboto rin ng Poong Jesus Nazareno. Layo naman ng mga hihos police na magbantay at umalalay sa magiging pag-andar ng andas sa siyang makakatuwang ng mga hihos del Nazareno. Ang mga tauhan naman na ito ay mga baguhan. Kaya naman sumailalim ang mga ito sa mahigpit na pagsasanay kasama ang mga orihinal na nag-aalalay sa andas sa katauhan nitong mga hihos del Nazareno. Ang mga ihos police po ay members ng PNP na deboto rin po. At sila po bilang deboto at police ang mga ngalaga po sa andas. Sila po yung aming conduit para sa mga deboto. Hindi po solely na ihos police lang. Kasama rin po ng ihos de Nazareno. Actually, sila po yung nagtitrain na nagtuturo dahil ito po yung mga bagong deboto at volunteers. More or less 800 po. Ito anya ay bahagi rin ng security measures para sa traslasyon na siya rin anya nagbibigay daan sa mga panata at pananampalataya ng kapulisan habang marangal na naglilingkod sa publiko. Lubos naman na nagpapasalamat si Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa anya yung mga sakripisyo ng mga deployed personnel para lamang mapanatiling ligtas, maayos at payapa ang magiging kabuuan ng traslasyon ngayong taon. Inaasahan naman na mas mahihigitan pa ang 8 milyong deboto na dumalo nitong nakaraang taon kung saan target din ng pulisya na matapos ang mismong prosesyon sa loob lamang ng 15 oras. Samantala ngayong araw mas naging mahigpit ang pagpapatupad ng seguridad sa Maynila kung saan umiiral na ang gun ban at liquor ban sa mga komunidad na saklaw ng pagdarausan ng pista. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Namayagpag muli ang Pinay tennis star na si Alex Ayala at magandang simula ito ng kanyang 2026 season matapos niyang talunin si Petra Marcinko ng Croatia sa ASB Classic Auckland at naitala ang score na 6-0, 6-2 at pinadama nitong si Ayala ang kanyang dominasyon at tinapos ang laban sa loob lamang ng 1 oras at 12 minuto. 3 beses mga kabombo na na-break ng ating kababayan ang serve nitong si Marcinko at unang set at hindi na pinatikim kahit ng isang pagkakataon ang kanyang kalaban. Sa ikalawang set ay nakapuntos naman si Marcinko ng 2 game ngunit nanatiling kontrolado ni Ayala ang naturang laban. Makakaharap naman ng ating kababayan na tennis player ang dyan sa quarterfinals ang mananalo sa pagitan ni Magda Linet ng Poland at Elizabeth Rito ng Italy. At yung panalo ay dagdag kumpiyansa para ho kay Ayala matapos niyang makuha ang gintong medalya doon sa nakalipas lamang na Southeast Asian Games noong Disyembre ng taong 2025. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, sa pagkakataong ito, kapiling ho natin ang top-notcher ng 2025 bar examinations, si Attorney Jeronel Ray Sanchez. At siya ho ay nakakuha ng average na 92.7%. Siya ho ay nagtapos sa University of the Philippines. Welcome natin sa Bombo Network News. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hanggayo. Magandang tanghali po sa inyo and congratulations sa inyong pangunguna dito sa 2025 bar examinations. Ano ho yung inyong reaction muna sa naging resulta kung saan top-notcher at kitang-kita nandun sa pinakaitaas yung inyong pangalan dito sa inilabas na resulta ng bar examination? Opo, thank you po first sa congratulations. Thank you po. Reaction ko po about it is, I think I've explained that
kahapon is mostly shock lang po talaga kasi hindi ko talaga ina-expect na mangyayari yan. Okay, so kung hindi po ninyo ine-expect, ano talaga yung kumbaga pumasok agad sa isip nyo, yung expectation po ninyo personal matapos na kumuha ng bar examination? With regards po sa expectations, in my personal analysis po na nagsasagot ako noon, I thought, well, I suppose parang 50% naman, I suppose good enough ako to 50% nung exams, but with regards kung papasa ako or hindi, I didn't really think about that because wala na sa akin yun kasi ang responsibility ko noon is to answer the questions the best I can at yun naman ang ginawa ko. Okay, bago ang iba pang punto ng katanungan na gusto ko pong itawid po sa inyo, bibigyan ko muna ang akin pong katandem si Bombo Jai Rahangayo para naman sa kanyang mga pagtatanong. Bombo Jai? Attorney, first, congratulations. Ang aking katanungan paano po kayo naghanda sa examinations? May mga oras ba kayo na strictly lamang para sa inyong pagre-review? Preparations ko noon started actually nung around middle late January pa kasi yun yung start nung UP Bar Review Institute, yung kanilang review program. And then I was able to start focusing na on the review proper by April kasi by that time natapos ko na yung last few subjects ko sa UP Law and I've already resigned nun from my paralegal position that I was working in. And dire-diretso lang yan. From April to September, I essentially spent something like around 8 to 10 hours a day nagre-review. Sabihin mo ng average of 8 hours a day nagre-review. Yun lang talaga ginawa ko for those months. And I didn't really leave much of the house nung nagre-review ako. If terms of disconnecting about it is, I tended to relax. Well, medyo mahilig ako sa video games, so I do that. Mga 5 to 10 minutes lang naman. Then I get back to it. Or if I'm not feeling that, talagang wala, yung naupo lang ako, just blanked out. Para lang hindi ko siya iniisip at that time. Ganun. I can't really give an answer na yung tipong, oh yes, I went to a park or something or something else because I find na highly individual naman kung paano on how you find a way to relax during a stressful situation. At yun yung sa And now, ano po yung gusto niyo maging focus ng law practice? Gusto niyo po ba sa government o prefer niyo sa private? I don't want to make a definitive statement naman because as we've seen, things suddenly change very much, diba? But in terms of my own personal preferences that I've discovered when I was studying in law school, I tend to have a preference towards intellectual property law. I have some preference towards corporate law since na yun yung mostly naging focus ko when I was working as a paralegal. But I suppose I'll just weigh my options na rin lang naman. Okay. And among controversial issues in the country like flood control, impeachment, are you willing to join agad ba sa pakikipaglaban sa isyong ito kung kukunin ang inyong serbisyo, attorney? I'd like to keep my options open, but if I had an opportunity to help, I would like to help naman then because, well, how do I say this? Being a lawyer, as we've learned naman sa law school, and if one would casually peruse the Code of Professional Responsibility and Accountability, it's not really about the individual as a lawyer, but the individual lawyer's relation to the society at large, because this, of course, is a privilege granted by the court. So, in my opinion, we're supposed to be obliged to lend assistance that would be for the betterment of the, I suppose, society is a good word for it, would be betterment for society. In terms of, so if there was any assistance that I could be able to provide, that would be nice. With regards to specific forms, di ko din sigurado. I wouldn't be able to give a concrete answer. Everything's a little too fluid ngayon for concrete answers. So,
maybe kung yun ang maging path ko talaga, then I will do my best because that's what's going to be asked of me. But we'll see na lang talaga. Okay, thank you so much, Attorney. Bobo Dennis, anything to add? Okay, gusto ko lamang din maitanong Bombo Jai and Attorney Sanchez, I'm just curious about this. Yung iba kasing mga school, nagbibigay sila ng kotse, nagbibigay ng iba't ibang mga rewards. The moment na top or makapasok doon sa top notchers, how about yung inyo pong school? I know you're from University of the Philippines, pero meron din bang mga offer na kalintulad po nito? As far as I know from the UP Bar Review Institute is wala naman, which makes sense because people have to remember that UP's funding is public money at kailangan ng isang specific appropriation for that. And on a personal level, para sa akin, I didn't really do it for any sort of financial reward or anything kung nag-top because I think I've mentioned before, yesterday, na I wasn't really expecting to top. I just wanted to do my best and pass the bar. So if there were any prizes na magiging attached to that, that would have been completely superfluous to the idea of taking and passing the bar. With regards if there should be a sort of prize, I don't know. Sa akin kasi personally, it's not something that would motivate me because my own intentions ay to finish kung ano yung kailangan kong gawin, but maybe for some other people that would be more motivation and I would leave opinions on that to those who would actually want for it. Siguro, bilang final point, payo na lamang ho. Meron kasing mga kumuha ng pagsusulit pero hindi ho pinalad. At meron din naman matapos yung mabalitaan yung inyo pong pangunguna and marami din ang nakapasa ay gustong sumunod sa inyo pong yapak. So go ahead po para sa inyong mensahe po para sa lahat. Well, first dun sa mga hindi nakapasa, I honestly think that your stories would be more relevant than mine because it's more of a story of finding your way back again after suffering a setback. And my point of encouragement on that is setbacks is a natural part of life. Just because na hindi ka pumasa ngayon, that doesn't mean the end of the world. It's a time for maybe rest, reflect, ito ba talaga ang gusto ko? Because sharing lang a little, during my undergraduate, I had to shift from a thesis track to a practicum track when I realized that I was getting nowhere. So that's an option naman talaga. Setbacks would at least allow you to think on your next foot forward, and if you want to try again, try again. Nasa sayo na inyo. And if someone like me which was a very average student in law school, would manage to pass and much to his own surprise actually top the bar, then why not you? Kaya nyo din yan. For those who want to take up law school, the joking answer would be why. But in all seriousness, it's going to be an incredible burden on your time, your money, your effort. Sabi nga nila, it's not really for the faint heart. But again, considering na galing akong engineering tapos bigla ako nag-law school, which is a shocking swerve, people tell me, it's certainly possible. If you have the will, if you have the tenacity for it, then why not? Because it's not really lagi sa talino. It's also sometimes on sheer endurance, and if that can get you through, then why not? You'll just need to have to find your own motivation and your own methods kung paano ka makakapasa. And to everybody else, good luck talaga. I genuinely wasn't expecting this, and I still feel like this still feels weird to me, but kung nagawa ng isang di ko maintindihan kung paano ako nakapadpad dito, bakit hindi ikaw? Yun talaga. I wouldn't call myself special na nagawa ko to. Maybe just lucky. And hopefully kayo din maging lucky. Ayun.
Ayun. With that, maraming salamat po sa pagtugon sa aming mga katanungan at congratulations muli ang aming pagbati mula sa Bombo Radio Philippines. Bombo Jai, unless may additional questions ka pa? Good, Bombo Dennis. Ayun. So thank you so much, Attorney Sanchez, and siguro magkarinigan tayo muli kung manunumpa na o may iba pang mga malalaking development. Thank you so much and congratulations. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang rank 1 dyan sa inilabas na bar examination result mula nung tinake po nila noong 2025. Si Attorney John Ronel Ray Sanchez nagkaroon ho ng 92.7% na average at siya po ay mula sa University of the Philippines. Tuloy tayo sa iba pang balita. Itong mga deboto naman ng Poong Jesus Nazareno, dagsana ilang namamanata hindi inalintana ang magdabag na pagpila para sa pahalik. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Betha Servito. Dagsana ang mga deboto ng Poong Jesus Nazareno para sa pahalik sa Quirino Grandstand na nagsimula kahapon pagkatapos ng misa bandang alas 7 na ng gabi. Sa gitna ng init, gutom, uhaw at haba ng pila, maraming deboto pa rin ang nagtsatsaga para sa ilang segundong paghawak, pagpunas ng panyo o paghalik sa imahe ng Poong Jesus Nazareno. Nagtayo ng tenang ilan at may bitbit naman ng iba na sariling upuan, karton o foil na pwedeng ilagay sa sahig para upuan, payong panangga sa init o ulan, bimpo at pamaypay. Ilang mga deboto naman ay nagsasabing may pagsingit na nagaganap kaya mabagal ang pag-usad ng pila. Ang iba naman ay sinisisi ang bagong patakaran o sistema ng pahalik. Bagaman malayo ang pinanggagalingan, ang ilang deboto naman ay nagtitiis. Masabi lamang ang kanilang pasasalamat at kahilingan sa Poong Jesus Nazareno tulad ni Vince Kilala. Ayon kay Vince Kilala na 50 taong gulang at 8 taon nang namamanata, pumila siya bandang alas 9 pakagabi kasama ang kanyang anak. Bagaman nakakaramdam ng pagod, ay tuloy pa rin ang kanyang pagpila para sa pahalik. Bitbit ang maliit na replika ng Poong Jesus Nazareno, ipinakita niya ang kanyang tato na 4 na taon na at tanda ng kanyang pananampalataya. Anya malaki ang pinagbago ng sistema ng pahalik ngayong taon. Narito ang naging pahayag ni Vince Kilala. Sa totoo lang, tired pero siyempre, deboto, kailangan talagang tisin. Parang hindi maganda ngayon. Ang laki ng pinagbago compare last year. Dati kasi pag ganitong araw pa lang ng pila is maluwag pa, pero ngayon sobra talaga ang haba. Kasi simula na naging deboto ako, talagang kay Nazareno na ako. Dito gumanda ang buhay namin. Actually, nagpatato pa nga rin ako ng Nazareno. 4 years na. Dagdag pa ni Vince Kilala ay hiling niya ang patuloy na maayos at malusog na pangangatawan ng kanyang pamilya. Samantala, bagaman may mga pasaway na deboto na nagtatapon ng kalat kung saan-saan, pinapanatili naman ng mga personnel mula sa Department of Public Services ng City of Manila ang kalinisan sa paligid. Bandang alas 3 ng madaling araw ay nandito na sila hanggang alas 11 ng umaga at alas 12 ng tanghali ang pagpapatuloy ng kanilang gawain hanggang sa mismong traslasyon. Magkabukod naman ang pila ng regular citizens sa pila ng mga priorities tulad ng senior citizens, pregnant women at persons with disabilities. At iyan ang ulat mula rito sa Quirino Grandstand. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, ilang mga deboto naman ng Jesus Nazareno mas piniling pumunta na ngayon sa Quiapo Church para magsimba at humalik sa poon para hindi na makipagsiksikan bukas. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Dagsana ang mga deboto dito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno of Quiapo Church para magsimba at humalik sa poon, isang araw bago ang pagdiriwang ng pista ng Jesus Nazareno. Bagamat bukas pa ang gaganapin na pagdiriwang, punong-puno na ngayon ang simbahan ng Quiapo ng mga deboto na nagsisimba. Gayon din ang pila ng mga gustong umalik sa Poong Jesus Nazareno. Karamihan kasi sa pumunta ngayong araw ay pinili na ngayong magsimba para hindi sila sumabay sa siksikan at dami ng tao bukas sa mismong selebrasyon ng pista ng Jesus Nazareno.
Ang 85 anyos na si Lola Benita Patiag na galing pang Bulacan ay nagsimba at bumalik na sa Poon ngayong araw. Halos magti-30 taon na umano siyang liboto ng Jesus Nazareno at taon-taon siyang dumadalo sa pagdiriwang ng pista nito. Ngunit ngayong taon, mas pinili niyang maagang pumunta at hindi na sumabay sa dami ng tao bukas dahil na rin sa kanyang edad. Aniya, hindi na niya kayang makipagsiksikan pa bukas dahil na rin sa katandaan at hindi nakakayanin ng kanyang katawan dahil sa nagkasakit umano siya noong nakaraang taon. Kung kaya't bukas ay manunood na lang siya sa bahay ng isasagawang selebrasyon. Pagkikwento pa ni Lola Benita, linggo-linggo umano siyang pumupunta sa Quiapo Church galing Bulacan para magsimba. Matibay ang pananampalataya ng 85 anyos na deboto sa Poong Jesus Nazareno dahil sa gabay na ibinibigay nito sa kanyang pamilya. Kung ganyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Benita Patiag. Ganun na nga lang, kaya nga ngayon na lang ako nagpunta dahil kakabukas hindi ko kayanin sa dami ng tao. Gustuin ko man sana pumunta bukas, kaya lang baka hindi ko na kaya. 85 na ako eh. Nag-umpisa ako siguro mga 50 years old. Mahingi ng tulong, natutupad yung mga pangarap mo para doon sa mga pamilya. Yun lang naman para sa pamilya, saka doon sa aking mga apo, matapos sila ng pag-aaral. Nagbigay ng mensahe si Lola Benita para sa kanyang kapwa na senior citizen o may edad na nagbabalak pang dumalo sa gaganaping pagdiriwang bukas. Aniya, kung hindi nakakayanin ng katawan na makipagsiksikan ay manatili na lang umano sa bahay. Kung nanyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Benita Patiag. Kayo patin tanda ko na 85 na kayo mahina, di ba? Kung medyo malakas pa kayo, kahit 85 na kayo, pwede kayong dumalo bukas. Pero kung katulad ko, mahina na ako, nagkasakit ako, hindi ko nakakayanin ng para bukas, mapakaraming tao bukas. Baka ako hindi na makapasok sa simbahan. Matumba pa ako. Kaya sa bahay na lang. Samantala, patuloy pa rin ang panawagan ng pamunuan ng simbahan sa mga dadalong deboto na may karamdaman o di kaya ay may katandaan na hanggat maaari ay huwag nang makipagsabayan sa dami ng tao bukas para makaiwas na rin sa anumang mga peligro. Para naman sa may mga sakit tulad ng puso ngayon na ubo at sipon ay pinapayuhan na magsuot ng mask. Bukas ay gaganapin na ang pagdiriwang sa pista kung kaya't pinapaalalahanan ng mga dadalo na manatiling kalmado, iwasan ng tulakan at maging iwasan ng pagiging pasaway para maayos at mapayapang selebrasyon ng pista ng Poong Jesus Nazareno. At yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Agalan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, dakuha na natin ang ulat ng ating mga himpilan. Bagong abogado na tubong lasam dun sa Cagayan ay hindi pa rin makapaniwala at nakuha niyang rank number 3 dyan sa bar examination. May balita ang Bombo Radio Tugigaraw. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsisink in sa bagong abogada na si Attorney Eliza Agatep Adviento na rank 3 siya sa 2025 bar examinations. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ng 26 anyos na si Adviento, tubong lasam Cagayan, na laking gulat at tuwa niya nang marinig niya habang nanonood siya sa live streaming ng pag-anunsyo ng Supreme Court ng mga top-notchers na rank 3 siya sa bar exams. Sinabi ni Adviento, bahagyang nawalan siya ng kumpiyansa sa exam dahil nahirapan siya sa huling subject na remedial law. Nakakuha ng 91.91% na score si Adviento sa bar exam. Si Adviento ay nagtapos ng Bachelor of Science in Accountancy sa University of Santo Tomas, Manila. Sinabi ni Adviento na mananatili siya sa kanyang pinagtatrabahuan na law firm at balak din niyang pumasok sa akadema. Seryosohin mo yung mga bar review subjects and read the cases of the bar chair, the cases na very important landmark cases. Really use yung resources po na para magaganda. And I've used a lot of seryosohin mo yung bar preparation from the start po talaga. At yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang balita, halos 70 million pesos na halaga ng shabu na samsam naman doon sa Bohol. Itong high-value individual at kasabwat nito, arestado. May mga report ang Star FM Cebu. Naaresto ang isang high-value individual at ang kanyang kasabwat sa ikinasang anti-illegal drug operation Martes ng gabi sa Purok 2, Barangay Dampas, Tagbilaran City, Bohol. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Major Ray Olar, spokesperson ng Bohol Police Provincial Office, sinabi nitong kabilang sa naaresto ang isang 39 anyos na lalaking driver na itinuturing na high-value individual at residente ng barangay Canmanico, Valencia, Bohol at ang kanyang 47 anyos na babaeng kasabwat na taga Iloilo, ngunit nakatira sa Muntinlupa City. Na-recover mula sa posisyon ng mga ito ang 10,285.6 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 69,942,080 pesos. Sinabi pa ni Ular na kasama rin sa mga nakumpiskang item ang isang cellphone, buy-bust money, isang itim na eco bag na ginamit bilang lalagyan ng mga iligal na droga at isang puting sasakyan na umano'y ginamit sa transportasyon ng mga nasabing droga. Anya sa Luzon ang source ng mga syabong nakumpiska at naghatid lamang ng iligal na droga sa probinsya ang babaeng kasabwat ng high-value individual. Wala naman umanong dating record ang mga nahuli at patuloy pa nilang inaalam kung ilang kilo ang madispose ng mga ito kada linggo at kada buwan. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Tagbilaran City Police Station ang mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pagkahuli ng dalawang suspect at nakunan ng about 10 kilograms sa shabu, ma'am, nagkakahalaga po ito ng almost 70 million. Isang lalaki, 39 years old, nakatira sa Valencia, Bohol. Ang isang babae, taga Iloilo, tapos nakatira po sa Muntinlupa. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Mahigit 500 billion pesos na alman na halaga ng shabu na kumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Western Visayas para ho sa kanilang pagtatapos ng taon ay ito ang kabuuan ng ulat mula sa Bombo Radio Rojas. Ipinahayag ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ang kanilang mga pangunahing tagumpay sa kampanya laban sa illegal na droga sa Western Visayas noong taong 2025 kung saan mahigit 500 million pesos ang tinatayang halaga na ng kumpiskang shabu. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Maria Grazelia Tanalion, tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 na umabot sa 1,863 anti-drug operations ang isinagawa sa ahensya sa rehiyon. Dahil dito, nakumpiska ang humigit kumulang 77,854.95 gramo ng shabu at 8,716.71 naman ang gramo ng marijuana. Ayon pa kay Tanalion, ang mga nakuhang droga ay may tinatayang halaga na mahigit 500 million pesos para sa shabu, habang lagpas naman sa 1 million pesos naman ang halaga na nakumpiskang marijuana sa loob ng isang taon. Git pa ng Philippine Drug Enforcement Agency, patuloy nilang paigtingin ang operasyon laban sa illegal na droga upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa buong Western Visayas. For 2025, Region 6, kasama po natin yung ibang law enforcement agencies and partners natin. Nakakonduct po tayo ng total 2,059 operations in Western Visayas. Kasama na po dyan, of course, yung buy-bust operations, search warrant implementations, and yung interdiction supports natin and terminals. Among these po, buy-bust operations pa rin ang most frequently conducted. Ito po ang ating remaining as primary method for negation operations. Mula rito sa empila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jamilus Dali and this is Bombo Radio Philippines, the number one in most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Pilipinas man o sa ibayong dagat, dapat nakatutok ka sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Meron tayong 32 fully digitalized stations across the country. At meron ho tayong available na masusubaybayan po ninyo sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Mindanao region, available sa atin hong mga taga
dyan ho sa bahagi ng Davao Region, ang Bombo Radio at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa area po ng Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Habang kung kayo ay nariyan sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At para naman sa mga Hiligay non-speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Larito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna sininga la una. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office lakip na diri ang Public Order and Safety Management Office. Naka-full alert na hasta sa highlights ng Dinagyang Festival 2026. Kag ano ka ba tuod nga may ikatatlo sini iyang judging area? So judging area number 1 diri sa may Freedom Grandstand. Ang judging area number 2 dira kuno sa may dalan na Luna sa distrito sang Lapas. Tubang Bladra sing isa ka fast food chain. Lakip na sila dito mangin na judging area number 3 na lang ni ang Iloilo Sports Complex. Check ta bala si Bombohana anda sa Bombohana sa report. Please go ahead.
naka-full alert status na ang bahin sa Public Order and Safety Management Office upon post mo kaga Iloilo City Traffic and Transportation Management Office sa palabuton man nga opening salvo sa Kasabihan Festival sa Enero 10 sa subong Sabado Bomotsyam kaga Enero 11 subong man nga Domingo nga adlaw para naman sila nagyang opening salvo. Batan subong man ang adlaw yan sa Starman sa City Traffic and Transportation Management Office ang ilaman nga mga nagakalain-lain man nga road closures nga maapektuhan man sa road closure bangod sa ining blocking karon nga tigayunon. Enero 8 may schedule man diri ang Iloilo Festival Foundation Incorporated nga ginapagwa sa schedule of blocking ang diri sa may Iloilo Sports Complex nga alas 3 sa hapon until 9 p.m. And Iloilo Freedom Grandstand nga alas 5 sa hapon tubtob alas 9 man sa hapon. So may araman sa mga nakaschedule sa nagakalain-lain diri nga tribo kaangay sang nagakalain-lain man nga mga tribo naghalin sa mga kabanuhanan. Magauna diri man ang tribe number 1 of New Lucena 5 p.m. naman ang San Rafael, tribe number 3 Miagao, Bingawan, tribe 5 ang Maasin Tutugan, Banate and Santa Barbara and Anilaw, and mayara sa KSK Production man ang Iloilo Provincial Capital. Ini nga blocking sa subong adlaw iya sa kasabihan sa Kabanuhanan 2026 opening salvo schedule of blocking tuwang Butcham kay wasa man iya ang schedule sa iya sa dinagyang festival. Sa Iloilo Freedom Grandstand karon the same man nabaliman yan bulos-bulos sa man sila kay ang mag-una diri sa blocking sa may Freedom Grandstand ang Maasin, Banate, Santa Barbara, Anilaw, New Lucena, San Rafael, Miagao, kag Bingawan. So inino ang mga nakaplastar na nga mga blocking kag performance man mismo sang for opening salvo sang Kasadiahan Festival. Sa iya diri nga traffic advisory gipagwa man sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang diri sa may Muliloni kag gina-finalize naman diri ang ilang pag-deploy, but then ang ila diri nga status naka-full alert na and heightened alert status na inyo sila halin subong tugtog na ina sa may mismo nga competition sa may January 24 and 25. Diri sa may bahin sang Iloilo Freedom Grandstand kasi ayara sang traffic advisory man bahin diri sang blocking and rehearsal nila ang January 8 and 9, 2026 halin alas 6 sa gabi tubtob 4 a.m. in the morning ang road closure diri Bombocham nga mayara sang portion of Mulilon Street from corner Iguangco Street to Herba Street and the portion man Ortiz Street ang magasirado diri Bombocham halin man sa may corner J.M. Bass Street padulong sa Muliloni and Peralta Street. Dahil sa corner J.M. Basa and Tumuliloni man ang ining sirado karon maghapon. At man nga mga salakyan ang nagataboy sa linta portion sa Muliloni Street, Peralta Street and Ortiz Street. Ang kinahanglan nga mag-take man sa alternate routes, no? And ang mga trucks and trailers man kay dira nagaagi sa may Muliloni mayara sang in and out sa ining mga area sa Plaza Libertad. So diri ginapatanaw gid kay ginapacheck man sang bahin sang City Traffic and Transportation Management Office ang pagpahanumdom sa sining mga road closure agud nga may nagakaigo iya nga pagsulundan ang mga motorista hal subong nga adlaw tubtob buwas man ni adlaw. So sa bahin naman iya sang dinagyang festival mayara man sang opening salvo blocking about nga adlaw the same road closure ini sila sa bahin sang dinagyang festival nga opening salvo on January 11 the same man expected diri ang moderate to heavy traffic sa mga Muliloni Street, Peralta Street, Hervas, J.M. Basa and Luna Street, Sports Complex, Magsaysay Street and Rocco
street. Sa Audrey, exactly sa pag-alert status nila, full alert din sila kompleto, and tanan ni sila may naka on duty ang mga traffic personnel, and deployed man also sa Public Order and Safety Management Office. So subong aga ang ining press conference iputan man mo sa Philippine National Police ang Iloilo City Police Office sa ilaman ng mga reminders di sa publiko. But then since ang ining adlaw man sang ilang opening salvo ang 1 to 3 p.m. 1 p.m. rin mag-start sa may Pidang Grandstand, and 3 p.m. naman sa sports complex. So the same as hapon dali ang road closure sa mga maapektuhan man diri. Abang masyam yung kamangkot man diri si Colonel Garbanzo, so ano dira iya nga take sa maya signal jamming ang patigayunon subong man nga dinagyang sa subalbat na nang iya diri sa paspid lamang, depende kung ano ang desisyonan man sa alkalde and IFFI pagasundon lang man nila ini. Babat yato nang pahayag Lieutenant Colonel Odarico Garbanzo. Full alert kami, no? So meaning all field personnel will be deployed. This is complemented sa aton nga mga pusmo nga personnel until ini matapos ang aton nga opening salvo. And the same deployment ang aton nga pag-obrahon, no, sa dinagyang and kasadyahan proper. Sir, sa bahin sang signal jamming, if may ara na kita sir sang reaction diri or decision abi sa city government kung madayon gid man. So far daw wala pa sang advice, no, but the PNP as I heard and na-publish man sa aton nga mga main media nga ginaplayan nila, no, pero last year na-experience nga wala man sang signal jamming, but these are challenges nga tubangon gid sang aton police. Kung wala sang signal jam, so maybe ang ilang prevention, no, operation sa insofar sa terrorism activity dapat dubyo nila. Sa iyong personal sir, do you agree with this signal jamming? Well, kung sa akon yung personal may mga decision making ara sa babaw, no, kung whatever ang ma-decide nila, maupod na lang kami. Pero which do you think, sir, is advantageous? May signal jamming o kung wala? Kung may signal jamming, kung wala signal jamming, we increase opportunity sometimes, no? Pag mga lawless element, kita sang opportunity. No? Pero may mga damo man ginatawag naton nga quad operation sa public safety and sa peace and order and security. No? So ang quad operation yun i-include na ang aton nga intelligence, investigation, ang aton nga PCR, and then ang operational, no? Ang operational things nga pagahimuon para sa prevention. Na batian na ang nanginapahayag ni Lieutenant Colonel Garbanzo ang head sa POSMO kag ICTTMO abang motsyam ka ang nasdari sa ilaman nga pagpahanumdum kag road closures nga ipatuman para sa blockings and opening salvo proper na on January 10 and 11 abang motsyam dugang man diri sa impormasyon ang nakuha sa buong man nga aga may ginamat-ibati man diri, no, sa may Iloilo City Hall nga may ara sang ikatatlo pa nga performing area o kon dugang sa duhadri ka proper our main performing areas ang ining nga Iloilo Freedom Grandstand and ang Iloilo Sports Complex. But subong man may ginadiswan diri ang mga information sa nagalagaw nga may ara man sang ikatatlong performing area nga diri iya sa may bahin sang La Paz district. So dira ina kuno sa may bahin sang Atubang sang Kalan-Ana, sa fast food chain dira sa may La Paz, Havana Street in front of St. Augustine. But then ini subject for confirmation pa kay subong hapon magapatigayon pa sa emergency meeting diri ang IFFI and ang Traffic and Transportation Management Office kay nakaplano na o final na abi ang plan diri sang ICTMO sa ilang deployment kay una gin pagwa duha lang ka performing areas batan subong patawag pa kuno sila sang IFFI agud nga maistoryahan gid ang final decision diri mo ba siya. All right.
Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa mga kabombo naton na inyo sining dapat sundan ang ining mga road closure, ining mga rerouting para nga hindi na kita makadugang pa sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Expected ta na ina panguting may mga activities diri ipatigayon sa aton sining mga dalanon mo. Sa aton sining mga kabombo, be responsible ka mag-chekyar sining mga closure, rerouting, and of course sabahin sa Traffic and Transportation Management Office. Mas mayo pagid kung i-boost pagid ninyo ang inyo sining iyang information dissemination so that tanan-tanan sini makahangop, no, para makalikaw kung hindi man likaw siniti, hindi na lang anay ipaiway anay ang pagpadulong diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. 14 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naman this time balita ni Bombo Pauline Piliora. Ang ticket sa kasadyaan sa Kabanwahanan libre dito iya sa may sports complex sa area. Ti amo ni ang kagustuhan kang mando sa aton sining gobernador para nga makaakomodar sa mga tumalanaw dito kag ma-enjoy ang kasadyahan sa Kabanwahanan. Humalin sang nakaligad sining mga event or sa sining particularly kasadyahan sa Kabanwahanan, ginalibre gin man ina sa provincial government ever since pa man, no, sa aton sining mga kabombo since nga gin-take over ang pagdumala sa kasadyahan sa Kabanwahanan sa may isang probinsya sa Iloilo. Sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo ti libre ini para sa mga kauturan naton nga mayara sang ticket nga ginauyatan o ipanghatag ang ticket, sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa. Standby, balikan tas Bombo Pau sini madugay samtang security guard nga nakatiro sa iya sining upod na pasakaan sang kaso. Kag may pila pa ka mga dokumento nga ginahulat-hulat diri ang station number 1. May kantanan sa sining development sa sining Guangco Street incident. Atong may ginrespondihan balang aton sining kapulisan nga later on natukiban nga may ginataban sila gali nga mga 100 meters nga kalabaon sang saway o kon ining wire, copper wire. Ti mahal nga danang kinilo sini. As per information, mga gadalagan sini mga 600,000 ang balor sa tong nataban sining mga personalidad. Pero suno pa sa police station number 1, gina-finalize na lang kay may pipila na diri ka mga ginatumod nga mga suspitsado ang nasambitan sining station or aton sining kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Tolentino, no, nga ti posible makatumod or matumod na ining nasambitan karon iyang suspect or mga suspitsado. Standby kay may latest development kita diri with Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa mga report, please go ahead. May ara na sang ginasundan sinikaron nga suspitsado ang police station number 1, no, at sini nga pangbukas sa manhole diri sa may area sa Guangco Street, Iloilo City proper, no. So based diri sa pakiangot initially, no, kay Police Captain Melchor Tolentino, ang hepe diri karon sa police station number 1, iya ginapayag nga ang ining mga information nakuha ini, no, dogang sa pag-track sa closed circuit television adri sa may nasambit sa ning area, no, kag nakatigayon ini sila makakuha sang kopya kung sa din nakabulig ining CCTV sa pag-trace, no, sining mga salakyan nga ginagamit sa sining mga nasambit sining individual sa sining pagpambukas kag tiya mo tugan gin-report nga may nadula gid kag ganaganangat ni sa 600,000 sobra ang valor sa sining copper wire sang isa ka telecommunications company adres sa area sang Guangco Street, no. So based diri sa nakuha nga information kay may mga na kuha ining kopya, no, sang CCTV at the same time ang plate number sa sining salakyan. So ang ginhimo sinidri Bombo Cham, gin patrace nila ni sa may
Land Transportation Office kag naga-appear sini karon nga ang ining salakyan nakarehistro no sa isa ka individual nga ginapahayag taga Negros no sa aton sini nga mga kabombo kag Lain man niyang kagapon nga taga Batangas. May araman nga taga Batangas sa isa sa lakyan nga nakarehistro. Abumutsan kay mo do sobra ni isa sa lakyan mo may truck pass laging gamit. So ang isa sini karon nga nag-appear ang ining salakyan nga nakarehistro sa isa ka individual nga taga Negros. Kag nagagwa man sinidi nga ang tagiyan isang salakyan nga taga Negros ginapahayag nga nagasanto no sa nakuha nila nga information nga kuha sini nga mga footage sa CCTV nga isa ni sa mga suspect no nga ara mismo sa area sang natabo ining pangbukas sang manhole diri sa may area sang dalan na Guangco no. So magluwas sina kay makita nga di laman isa so gina-trace padigid dugang diri karon sa kapulisan ang dugang sini nga mga identity sining pila kan mga individual kay nagagawa sini karon more or less mga 8 ni ka mga personalidad ang ila sini nga na-trace no. Ang isa to nga na locate nga taga Batangas to ang tagiya sa salakyan amo paninggid na check dugang sang autoridad kon bala ang nakaregistered sadto bumutsamp nga pangalan kun bala ti ara man nga sila nga presensya no kay ti ang matabo sila posible basi kun gingamit ang salakyan nga monabi no nga dalonda para magamit sa mo sila nga plano sa sining marsambit sini nga personalidad. So validate padugang sang autoridad ang ining mga information duga sini kung paano nga matumod no ang ining marsambit sining individual kag ma-file ang nagatigo sining kaso. Kag sa karon tisuno sa kapulisan ginawlat pa nila ang adugang sining dokumento halin sa telecommunications company kay balamote kon file sila sang kaso so may ara man niya sang participation ni no kung ano nga mga documents ni ang i-provide sang telecommunications company sa pagpapag-on man sang sambit sining kaso kay sila gid ni mismo ano tungdan no nga nadulaan sa ning mga bagay nga ti amo na isa sa kinahanglanon man sa pagpasaka sang nagatigo sining kaso bumutsamp dugang pa diri sang Tepe sang Station 1 na si Police Captain Tolentino na pagwa pa sila no dugang sining permission pananglitan kung mga development dugang sa pag-trace karon nila sang pila sini ka mga individual nga involved sining nasambit sini nga pangbukas sang manhole. Hindi pa man pagwa sang information kung bala isa lang ka grupo ang ining mga individual kung mga personalidad nga nagpangbukas man to sa manhole sa may area sang Barangay Sambag sa distrito sang Haro. Ang natabo tiya sa Sambag ti una to yan sidente antes ning diri sa area sang Dalan Guangco bumbutsam pero ang way karon o kon manner sang ila sini nga pag himo no pulo pareho kagahon ang pagpambukas sa manhole tapos ang mga personalidad nga involved sini do pulo pareho man ang kadamuon kag ang ila sini nga maginasuksok no may pagka pulo pareho man diri sa area karon sang Dalan Guangco. Dugang pa sini ang na trace diri ang ila sining pag-exit no after kuno sinini nga pag lakat nila to natukiban gali sa closed circuit television kaya mo man ang isa sa rason kung nga gin-release bumutsamp nga based to sa nga CCTV nagali no nakalakat ng una sini nga truck nga naikarga dito nga mga copper wire rason nga pag-abot sang pulis nga nagresponde why na to sila sa nakita sa salakyan kay gwa na una tapos nakabalik na no ang truck nga ginkargahan rason nga why to may makita ang kapulisan isama na sa mga gina-consider to nga ang release ang ining mga personalidad bangod nga tiway man sa may nakita sining ebidensya mismo sa salakyan nga may ginkuha ini sila nga copper wire bumutsamp. So gina-trace pa sang otoridad kay nagagwa sa ni karon nga ang halin diri sa area sa Guangco diri sila nag-exit sa area sa Mulye
na Molyiloni ti pila man ang kamitros ni hasta makalabot sila sa Molyiloni bumbod sa more or less mga 20 or 50 meters siguro ning kalayon na ti ginatris pa nila ni kung diin padulong magluwas ni sa area sa Molyiloni ining salakyan sa sining mga suspitsado kung ining mga individual nga may kaymuan na sa sining pangbaklas ng takop sa manhole kada ti kayon na based diri sa mismo man sa telecommunications company na kuha ining copper cable nga nagabalero masobra ato nga kamilyon ka pesos sa Bumutsam. So sa subong suno kay Captain Tolentino ginapasalamatan nila ti mga nagbulig sini kung paano nga natigayon nga matris pagi sa closed circuit television kabala mo ti challenge sa ila kung paano maka kuha sa nga CCTV kabla mo di man dali-dali may mga request pa ni pero tiga pasalamat siya at tinatigayon kay na taon-taon mataon-taon nila dugang ining mga kopya agod sa pagtrace sining mga nasambit sini nga mga individual Bumutsam. So amo nang latest dire karon kay tinagayo man dire ang tungdan nga mapagwa pa siya sa statement karon dugang no kung makumpleto na ni ang ining mga information kag pananglitan na nga makapagwa kadugang information man sa kung paano nga makapasaka man sila sang kaso kung makumpleto na ining tanan nga mga ebidensya abatok sa sining mga individual nga involved no sa sining pagpangbukas sining manhole adri sa may syudad sang Iloilo. Hindi pa man siya makahambal kung ang ining mga individual kay may mga natumod nga taga Iloilo so gida-validate pa ni no kung bala ini sila dugay na nga upod no kay balamuti kung taga Iloilo Bumutsam ti siyempre kabalo ka na sa mga pasikot-sikot diri sa area. So gina-check pa ni sang kapulisan kung ano ang ila sini nga background sini dugang kung paano nga nakalabot ang ining nga mga information nga may taga Iloilo involved sa sining nasambit sini karon nga mga modus adri sa syudad Bumutsam. Sa pihak sini nga bahin update lang tadugang ni karon no sa natabo ni blang shooting incident naman diri sa area sang Dalan Delgado Iloilo City proper no sa damlag la sa involved sini karon adwa sini ka security guard. So based sa latest na tigayon na nga mapasaka ang kaso batok sa sining security guard sining suspitsado sa area karon sang Dalan Delgado sa Tinikdan Yanlaw. Ang suspect amo ni si Reggie Martopas 29 anyos tagatapas kapi samtang ang biktima mo si Willie Salazar 30 anyos taga-Agdahon, Pasig City. So no ka Police Captain Melchor Tolentino, Pesang Station 1, natigayon na pasaka ang frustrated homicide no batok sa sining nasambit sining suspitsado. Kag dugang pa na pasaka ning kaso kay bangod nga una may natabo sining confrontation sa magtimbang sining nga bahin kag wala man sa nakita nga may elemento karon sang murder no kun may plano gito sining pagpatay kita nakita gani sa CCTV no nga kun nagabinaysay pa ni ang duha kag may ara sa natabo sining confrontation no rason nga na tuon sa frustrated homicide after ma-file ang kaso suno sa hepe mahulat-hulat na lang kung ano ang matabo sini kay bilabol man ini Bumutsam amo na ganit depende na kung pila ang iya sining piyansa pero as of now sini arasa sa custody no sa aton sini karon nga otoridad hindi man decide pa karon ang kapulisan kay way pa man desisyon ang agency sini no kung ano ang matabo abi no sa sining individual nga nakatiro kasi security guard siya Bumutsam ti ginatugyan na siguro karon sa agency sini kung ano ang sini no ano ang matabo after sa involved ni karon ang duha sa sining nasabit sining insidente kag dugang pa sang kapulisan may pilala sini karon ka na tumod no o kon may pagwa sining information ang otoridad ka base to sa ila sining pag-usisa dugang kay balamuti una to ang
again pagwa sa ting information or grudge, no? So na plus diri sang station 1 kadala mo before sa tabo sining insidente may ara gid man galinis ang do hindi paginsindihanay ang duha sini ka individual. So no kay Captain Tolentino na tabo ni mga isang semana siguro antes ining nasambit sining pagpanglutang may kaistorya kuno ining biktima no nga security guard. Kung sa diin samtang registoryan ay sa cellphone ang suspect ni nga security guard man nagalantaw kuno sang video phone no sa iya sining kung nagalantaw sang video sa iya sining cellphone bumbutsam. So samtang registoryan na ito ang biktima kagang isa pagid kaupod nila nabatian sa nga nagkakadlaw kuno ang suspetsado. Rason nga tinagunauna ang biktima nga siya ang ginakadlawan. So dito nga umbisabi sila ang ila sining nga di paginsindihanay hasta nga naglabot sa punto no nga nag-agi ining biktima sa area kung sa di nagatrabaho ning suspetsado kag dito natabo ang binaisay hasta nagluntad ining pagpinukutay kag pagpanglutang sang suspetsado. Pero ginpaginwala man ini na sang suspetsado nga tigin kadlawan niya tong biktima kay ti ang iya kanong ganing tridugan nakadlaw sa to kay may ginalantaw sa kanong kaladawan sa cellphone kay giway tiya kuno nagkadlaw bangod sa sining biktima bumutsamp. Aribla no ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sa Police Station number 1. Standby, no? Kay check taton ang statement diri ni Police Captain Melchor Tolentino, ang hepe sa police station number 1, no? Sa sining development, may kantanan sa pagpasaka nila sa kaso nga frustrated homicide batok sa sining gwardya nga nakatiro sa kasubong niya nga gwardya sa tinalikdan sining mga inadlaw. Si Police Captain Melchor Tolentino. Yes, nakafile na kita sa complaints, no? Batok sa suspect nga security guard by a night inquest nga frustrated homicide para batok sa suspect natin sa shooting day sa may area sa corner Delgado Magigi. Ang nakita nga frustrated homicide sa na file. Pati sa aton pag-investigation, no, ang wala man sa elemento sang murder ito. Kasi ang ato nakita may hara silang pag ng physical confrontation kag verbal confrontation. It is pa man matabo ang pag-hero. Okay. So ni anong matabo sa suspect detain siya kag mas schedule na hearing? Oo, detain siya subong sa aton custodial facility. Pag makagwa man na siya kung makapil siya kung na pila ang i-grant sa bail sa iya sang korte. I see. So may piyansa ni available ni? Available na siya ang postmated homicide. In terms sa iya sining trabaho bilang security guard, sini mabalik pa na siya ka agency niya, makasegyo pa siya? Amo nang hindi naton makabat pumbudyom, no? Depende na niya sa agency. No? Nainaya sa agency ang nga aspeto. Kaya nga ito niya nag-imbestigahan na kita sa krimen nga nakusitrat niya. Pag inaya masaling na ito na isang kumpanya sa administrative matter nila. So wala na kita sa nga kwanta sa ila. Okay. Sa suspect, doon na ginulsol man sa sir? Sa suspect na ginulsol siya? Siyempre na ginulsol man. Pero siyempre natabo na. Tahibok ng kunin. So, patangon niya na lang yung reklamo, batok na yan. Okay. So, bali, ang karon ang biktima, kamusta, sir? Ang biktima, subong, bali, ara pa sa gyapon sa ospital ga paayo. Kay bita aton nga last nga pag-check sini sa iyang medical condition dito sa ospital, wala man din siya ginoperahan according sa aton nga investigator. Ay ang wala man siya naigo nga mga ugat or tulano, bali naglapos ang bala. So naka-exit ang bala.
So muna nga wala sa ginoperahan. So dito siya gapon naka-confine subong sa ospital. Asa na ka-mention ang duha kung ang suspect or biktima kasi may old grudge. Kung ano gitong old grudge na ginhalinan? Amo lang na itong na-mention natin sa last interview sa imo nga ang ila yung nga ginawayan atong a week before sa insidente na may kaistorya ini ang suspect ni isaman ka security guard. Then nagkadlaw na ini ang ang victim ang ginaistorya na isaman ka kupod nila nga security guard. Samtang ang aton nga suspetsado nagalantaw sang video ka nakadlaw ini siya. No, kay nagkadlaw ini siya sa video iya nga ginalantaw niya. So abiya sang biktima siya yang ginakadlawan. Dito may nagpatunga sa ilang hindi pag-insindihan ay pagbase sa information na to napatan sang biktima ining suspect pero nagpaiway na lang ini. Sa tong timpo sang insidente nga to nag-agi dito ang biktima iya sa atubang sang dutihan sang suspect naton na establishmento ng pundo sa tubanggid mismo ko dito may natabo na confrontation sila sa nagtangal sa pagpaniro sa biktima. Ay, sis. Nabatian si Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sang police station number 1 Bombo-Champi sa subong sunod sa iya ang suspitsado although ngati naka-realize ng lang pero teorihin naman tanan natabo na ni kagati nakadepende na lang ina sa ila sa current agency kung ano ang matabo ni after nga nagluntad ining shooting incident sa sining magtimbang sa grupo duha sa security guard Bombo-Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imong sining nga follow-up report. Pagbalik nato na banwating wanta nga makareconnect sa kay Bombo Pau. May kantanan sa sining maayong balita o kay libre na naman ang ticket sa Iloilo Sports Complex para sa kasadyaan sa kabanwahanan. Kag kontraktor makapila ka bes nga ipatawag sinisang punong barangay sa may Lubok Lapos. Way gid gyapon nagkadto ining problema nila wala may kantanan sa sining drainage kag exhaust. Tiway tabon damo na nagabalintuwad na sa nasabitan sining area. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration
nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong, Abombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On January 23, Friday, it's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. Abombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod 2 sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check naton balita ni Bombo Pauline Piliora. Libre ang tiket sa Iloilo Sports Complex para sa kasadyahan sa Kabanwahanan 2026. Aglakip man na balita ni Bombo Brian Gonzales, sino may kantanan sa unknown nga kontraktor din ako sa may Lubok Lapos nga ti nagatiwangwang to mga drainage tong agin panghimo na nagkalaros dak tong iban. Ang iban siniway isang tabon namo nagabraliska dito nga mga single nga motorsiklo. Check one this time si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau sa report, please go ahead. Bombo, at kami mo on nga libre diri sa Iloilo Provincial Government ang ticket para sa Iloilo Sports Complex samtang nagahilapit man diri ang kasadyahan sa Kabanwahanan. To clarify, iniya kakasadyahan sa Kabanwahanan sa iniya aktibidad sa Iloilo Provincial Government. Pahiyag diri ni Governor Defensor Bombo Jan, ako na Bombo Cham, kay maluyag naman diri nga makatanaw ang mga local government units or ang mga kabanwahanan nga nagpasakop sa kasadyahan kung sa diin may-ari ini sang 8 man kabilog nga halin man sa may Banwasang Miag-aw, ang Salakayan Festival, Kahilwayan Festival sa Santa Barbara, Himanban Festival sa Lucena, Pagnihian Festival sa Dingawan, Tutugan Festival sa Maasin, Kasag Festival sa Banate, Panaag Festival sa Anilaw, Pagtawili Festival sa San Rafael,
kag especially man diri ko no Bombocham is ang mga malayo man diri nga mga kabanuhanan sa probinsya sa Iloilo luyag i-prioridad man diri sa Iloilo provincial government para nga makapadulong man diri sila sa syudad kag ma-experience man ang mga kultura, tradisyon man diri sa Iloilo sa probinsya sa Iloilo kag ang pipila diri ka mga nagpasakop. Although ang iban wala diri kay tiniyara sa 43 ka mga or 42 diri ka municipalities kag isa ka key city ang kabugusan tanan sa mga municipalities nga sa may bahin ng probinsya sa Iloilo apang sunod diri kay Gobdoto nga bisan ang capacity sa Iloilo Sports Complex although nga wala siya sa individual seating at apang isang nakalimata abi Bombocham nga mga pulungkuan nga kung i-compress mo do mga around 5,000 to 8,000 man diri ang makapungko sa Iloilo Sports Complex why nga bisan paano makiter man ini sila kag pahildri ni Gobdoto Bombocham nga tinatapa sa tugang no or based man gani sa pagkalawsaw na store sa mga tinadagdag sa adlaw na basi ba ta ni sa for but now no aruyag diri ni Gobdoto libre tungkuan para sa kapahin ng sports complex. Bombo Pao, dahil lang gid, adjust tayo mo linya kay naga-utod-utod ka. No, standby, plastara na sa matawhay nga lugar dira para duro-diretso imo sining report. So, hambal sang gobernador, libre iniya para nga makalantaw man ang mga taga-local government units ang ila siniiyang mabalanton ilat sini nga tribo no pares na mga taga Miagao, mga taga New Lucena, taga San Rafael, taga Cabanatuan para nga may kayunan man sila nga makalantaw sa ila sini nga mga kasimanwa nga maga-perform. Balikan ta si Bombo Pauline. Pao, please come back. Bombocham, sa na-mention nato no amaning luyag nga iprioridad man ni Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. ang mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo agud nga makatan-aw kag ma-showcase man diri ang ila man nga kultura, tradisyon man diri abi Bombocham kay di sa pang tinalikdan nga binulan o kung sang tuig 2025 nga ginfokusan gid ni Gobdoto man kag sang Iloilo Provincial Government ang pag-improve man diri sang ilan or migipatigayon nga research summit. It is to enhance pagideri ang talento bala sang mga magapasakop diri sa festival in terms diri sa visual art, performing arts kag nagkalain-lain man diri nga sa patag no sang arts abi Bombocham. That is why nga it is one way nga ma-showcase ini sila kag may iga-present man diri kag tun-an pa man no sa Iloilo Provincial Government para as of now ginambal diri ni Gobdoto nga librehon ining mga pulungkuan agud makakater man sa mga malayo no most especially mga malayo diri nga probinsya kag although nga ang populasyon sa probinsya sa Iloilo nagadalagan abi sa minilyon Bombocham pero balaan niya nga hindi gid makiter tanan pero at least nga hatagan man hindi sa mga priority seats no ang mga taga-probinsya sa Iloilo most especially ang may mga supporters nga maga-intra man diri nga mga festivals na ginpanglawag naton kag ginabambajam. Kabayan bala dira ipabati naton nga naging pahayag ni Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. Because ano na siya, together with the Dinagyang, may mga allocations kita sa tickets natin. Ang tickets ng kasadyahan, primarily ang tickets ng probinsya sa kasadyahan festival. Because we did the Dinagyang. So ang aton venue, it is available to sa aton nga LGUs. Kag sa ilang mga supporters. Kaya gatag mo kita sa mga kasamanwa natin nga gusto mo. Tanaw. Pero again, may mga arrangement and we will finalize that committee that ang aton nga venue, which is now the sports complex, is available to the municipalities and the supporters of our participants natin nga mga tribo. I-plasta natin na siya sa mahay. Base wala na siya. Again, it is available to the especially right now that it is in the sports complex. Dapat lukuan na sa gusto magtanaw halin sa Kabanawahan na. Kapin pa ang mga interesado BPT, may tribo sila na participating tribes sila ang aming suportahan.
Again, yung one plan ng mga city arrangement, I think that's in progress right now. I think ginaparty mo na siya. May mga party na dahil siya sa kasadyaan na that is also for the city. Kita may aram sa dinagyan ko only a small part. Kaya again, iibili na natin niya sa Iloilo City ang party siyang dinagyan. Bambacham si Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. Kaga although wala pa man diri ma-finalize ang seating arrangement kung sino ang ibutang diri sa right side, left side, sa tunga, sa first diri nga row, second row, pero panigurado nga sa liwat no nga librehon diri sa kasadyahan to clarify sa kasadyahan sa kabanwahanan kagati ang Iloilo Provincial Government man diri ang may jurisdiction sa bahin sa Iloilo Sports Complex nga kung ma-recall naton gani na tabunan na ini siya no kag preparado naman diri sa bahin sang IFFI kagati may nakita didto nga mga patches pero hindi man ini siya makaapekto Bambocham kay tabunan man ini siya ang maintenance and rehabilitation sang Iloilo Sports Complex after na sang kasadyahan sa kabanwahanan Bambocham. Alright, kung madumduan pag ani bisan ang judging area number 2 sadto, di ba libre man para sa mga taga probinsya, kung ma-recall pa, Bombo Pau? And sa subong may duwa naman lang mo ang hindi pa tagaling sure kung duwagin man. Kaya do may nagagawa naman ng information nga himuon 3. And then hindi pag kagina sa istoryahan ay man diri kay bag-o lang man nga info with Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor ang Iloilo Sports Complex ti managahilapit naman ang opening salvo ti may misa nga patigayunon mga atak na alauna ini siya sang hapon and then may performance wala man sa siling diri ang main stage no or main performing area sa bahin sa kasadyahan duwa man ang Freedom Grandstand kag ang Iloilo Sports Complex pero kay ang probinsya sa Iloilo is sa Iloilo Sports Complex probably diri ini siya mapungko si Gov Toto Bambocham kag sa highlight man diri sa kasadyahan sa kabanwahanan kadungan diri sang dinagyang festival is may mga ara na sang parade of floats nga amo ni ang bag-o nga gin-integrate man no sa performance man in between sa performance ang mga festivals kag ang guluyag or i-add na lang naton pero hindi pa gid man ini siya finalize or comprehensive gid nga details or comprehensive nga info Bambocham pero duluyag man diri nga mangin kumbaga sustainable ang pagselebrar man diri sang kasadyahan sa kabanwahanan it means nga ti luyag diri nga may ara man sang ang kung mga may mga basura bring nga i-collect ini siya ang Iloilo i-adopt kumbaga ang sustainable plastic waste management sa kasadyahan nga mga events diri kag i-integrate ang sustainable waste management practices sa celebration subong man nga tuig in partnership ini sa United Nations Development Program kay dira gani madamo wala sa mga basura Bambocham pero i-plaster pa ini siya but then amo ni nga luyag iduso nga sa kasadyahan sa kabanwahanan no nga may ara sang sustainable plastic waste management. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. So may kay gayuna na kag medyo malapad-lapad na tong area sa may sports complex kon may tickets man niya nga ibaligya abi or whatsoever dira ang bahin sa city government pwede man sila basta ang iaya sa Kapitolyo libre iya banwa no sa aton sini karon nga mga kabombo pero siyempre mayara man sa nagakigo nga limitasyon kaysa mga tinaga pagani ni Gov Toto sinya luyag ko man mahatagan na ang tanan pero amo nabla may mga nagakigo man ni sila nga agreement with the city government regarding sa pag-plastar man sa mga tumalanaw dira sa may Iloilo Sports Complex. 52 minutos na nakaligad sa takna sininga launa ang katapusan nga balita kaupod sa kay Bombo Brian Gonzales. Ining kontraktor sang drainage kag naghimo na dira sang mga inlet, saktong term ko. Ang inang ginailigan bala sang tubig sa aton sini mga dalanon para nga hindi magdanaw-danaw. Ting iban sini wala takop. Bukas ang iban nagkalarusdak na. Ti damo na sang nagkaladisgrasya to sa aton sini mga kabumbo.
Oh. Pero isa man sa mga i-consider sang barangay nga siyempre ang nagalalabay dira kalabanan sini mga trucking, mga 6-wheelers, 10-wheeler truck, no? Siyempre hindi man makaagwanta siguro makon mo adlaw-adlaw aga udto gabi agyan dira siyempre mabigay gina, no? Pero magluwas na iya manwa may pipilagi niya sa mga buho or kamahin sang drainage nga wala sang takop pinangtabunan lang ganito sang dalagko sini nga bato sang mga pumuluyo dito para nga malikawan sa mga motorista kag hindi na sila madisgrasya pa dira. There was a time sini nga may nagabusong pagani kuno banwa nga nagaangka sa iya sini nga bana kay siyempre mula nang ila sini ang salakyan tabuan gid nga dito sa nakagi sos nagbalintuwan gid kuno. Oh, may lang kay wayman masamaran ang nagabusong sang matumba ang ila sini nga single nga motorsiklo may angkas mas lang isa ka bata. Balikan tabla ang pagsunod man sa isyu ni Bombo Brian Gonzales. Bryce, sa report, please go ahead. Makapila ka beses nung ginapatawag mo Chamba ni punong barangay Pancho Viwana ang natungdan ng kontraktor ko na project engineer abe sang drainage project sa National Road no sakop sang Barangay Lobok sa may distrito ya sang Lapos. Pinaagi sa pagasugo sa iya nga mga tanod abe nga i-relay no ang information sa mga trabahante no kagati mga naga-construct dira sadto o kung na naga-ubra no, sa dirang area ang information nga guston mapakigangutan sang barangay hindi lamang nikap no ang barangay councilman kagati ang mga natungdan apang wala sang response no naggikan na dire sa ila wala makabalo no ang barangay kung wala natapos na gitman ining proyekto tungod puros wasak no kaga nagusmod ang ila no nga ubra sa nga drainage no sa dira nga area mo champ. Ini kasunod no sa nga asod-asod nga aksidente nga ginakaulamiran sa mga motor no nga single kagati ginareklamo man sa mga pumuluyo partikularmente dira no sa may atubang mismo sang nasambitan iya nga area kagati may mga buho dira sa Tonyak Dalanan nga visible man no sa mga motorista pero kung hindi mo matalupangdan hindi ka pamilyar sa lugar ti laban-laban gid no sa aksidente kaangay sang pipila no ka mga motorista na nga nakaagi dira aksidente may ara sa mga steel plates nga napahamtang mano sa lugar apang pahayag no sang mga nasambitan ang mga tao dira mga residente nagaidog ini no kagatiara na ganay sa kilid sang dalan tungod man sa kabugaton sang mga truck nga nagalalabay dira naga-isdog ini nga nasambitan ni ang steel plates nga temporarily nakatabon dira sa buo kadalan kagati sa drainage man nga nasambitan yari bila pamatian na to ng pahayag ni punong barangay Pancho V1 sang ma-interview sang Bombo Radio. Kita nga nagpalabot sa reklamo nga kami may aksidente dira paano reaksyon natin? Kay ang aton din na Barangay Lubok National Road may drainage project dire no ang national. So ang barangay mismo wala kabalo sang detalye sang ini nga drainage project. Kagway ko kabalo kung natapos na ini nga project kay kung makita nato ng ilang mga manholes puro wasak. No, damo nagareklamo sa barangay nga damo nagakalaulog ng mga motores nga nagalabay no. Tapos nagligad nga gabi may ara naman nga natumba nga nagamotor upod ang iya pamilya. Kung makita nato ng aktual nga sitwasyon sang manhole sa diri sa National Road sa Barangay Lubok wala na gid no katama ka delikado tani ang aton nga national agency nga kung din inander nga project lataon man nila diri ang sitwasyon subong kay kadamo na gid sang trailer kag mga motores nga nagakadisgrasya. Job ano ni isang ginakayo na may coordination din barangay.
sang during gina-construct ini kay wala mo kami makita nga billboard, ginapasuguan ko ni sakon nga barangay Tanod kag barangay Tanod commander naka-imbitaron ang engineer nga in charge or ang tagiya nga naga-implement sang project. Wala gid sila nagapakita sa barangay. Kag ngakon malang tani pamangkuton kung anong detalye sing ini nga proyekto di nasta ini nga project. Kag hasta subong gani way ko kabalo kung nahuman na ini. Wala ang barangay kabalo kung ano na status ang ini nga project. Oo. Kapag ang implementing agency, DPWH sabi, City Engineers Office sa Region 6, wala kita idea kung sino sa ilan yung nag-implement. So kung lang taon naton kay ini nga dalan National Highway, so way man tayo makita nga billboard way ta kabalo kung ano nga agency ang naga-implement ini kung local o national. So balik ka other details ini gipatawag tas na sila sa barangay pero why gid sila na report. Pila na ka bisis ginpasuguan ko sa mga tanods ko kag barangay Kagawad nga imbitaron gid ang kontraktor na nag-obra sini nga proyekto kay para may baluan man naton kung ano ang din balastay lang ginobra nga drainage. As well as contractor kabalo kita kung ano ang contractor sa sini nga proyekto. Wala kita sang may nabalaan kay wala ta sa may makita nga billboard nga para makita ta tani ang ngalan sang kontraktor kag ano nga agency naga-implement ini. Oo. Kapa anong solusyon na bisang barangay temporarily kay sunod-sunod aksidente diri ka katapok. So muna gani nagpaabot kita sa Bombo Radio para hindi makita man sang agency no nga pakagtuan nila kung ila ini project pakagtuan nila ini sa on-site diri sa Barangay Lubok kay para ma-inspeksyon nila ang sitwasyon kay dugay na ini nga problema. Way ta kabalo kung din kitang palapit. So tani pagi sa Bombo Radio mangining problema man masolbar. Pero temporarily ka-deploy kita diri tano dabi nga mag-secure sa area. Mayari kita tanod pero hindi tagid mabantayan 24 hours, no? Hindi tagid mabantayan. Pero time to time nga gid isang aton nga tanod, no? Ginabutangan man gani isang kahoy isang aton nga pumuluyo diri nga si Mr. Diaz para nga makita sang motorist nga may buho diri. Pero usually lalapyan nga di ka mga motorista. Yes, kay bala mo lapit ini sa international port, no? Sa aton nga international port ari lang diri sa malapit. So alagyan gid dinhi pa coastal. Okay. So ano na lang ka pa panugyan naton sa mga motorista nga hindi pamilyar diri sa lugar. So sa tanan nga motorista nga nagalabay diri permi palihog lang ilang taon nyo man ang ginagyan nyo nga mapalayo kamo sa disgrasya kay kadamo sang mga open manhole sa aton nga drainage nga project nga hindi pa ma-repair subong. So gapangayo gid ako sang pasaylo sa inyo nga maghalong gid ang tanan nga motorist nga nagalabay diri. Nabatian na bumatap si punong barangay S. Predion Pancho V1 sang barangay Lobok distrito yasang Lapos. Ang mga open manhole guro ni Bombo Brian pinangawat ni sang mga nagapakilo bla sa salsalo no? Kay kun lang taon mo ang iban may takop, ang iban niya wala pero ininggo ba at dapat kinitalupang doon sang kontraktor kung kay sino man ni proyekto kung iya ka nationality iya ni ka it's either iya sang regional office ni or iya sang Iloilo City District Engineering Office pero inang takop to bla binutangan sang bato araw natapakan sumong sang lalaki na may takop yaw ti laban-laban kinawat na da sang mga makawat dira kung hindi tagalubok ti basi kung mga pangayaw man no pakilo bla sa ton sino mga kabumbo ti mo nang sitwasyon na dira Bombo Brian ti bangod sang kagaguhan sa ibang nga tawo damo yan nagkalalastro dira nagkalasamaran damo ang nagkalapilasan dira nagkalabali o ti dapat yang kayuhon sini nila kag bantayan man dira sa mga barangay tanod kapasiguraduhon nila nga kung may mga salsaron dira hindi man makuha hindi man pagkawaton
Corrected no Bombo Champ no. Actually nareklamo na ina ang eksakto yun ang drainage dira nga may takop iyang salon. Magluwas ini sa mga nagausmod pagid Bombo Champ kay ang temporarily nga gintabunan dira sa batuunan na nga ginareklamo Bombo Champ kag ginpahayag man gani nga ginakawat kidman no kun ginkuha sa mga tao yang ti amo man ang official Bombo Champ kag ti amo na gani temporarily bato no ang nakita nga solusyon pero amo man no ginatinguan sang barangay kag ti ginadeployan sa karon sang tanod kag mga personnel agud secure no ang area hindi lamang mangin hindi na pagakawaton inang mga nasamitan mga takop kundi mangindra bla sa area Bombo Champ ang masami may buho sang dalan kagati korbada ko nakaisa agud malikawan ining mga nasamitan nga mga insidente kag aksidente. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Brian Gonzalez sa imo sining follow-up report. Tiya mo na, buligay lang tagsa-tagsa pero mga gubaya dapat gining kayuhon. O kaga mo na ang iban sina dira nga mga tabon bla. Hindi man napabiyaan sang kontraktuay man sang tampuhaw kagagaw-gago nga kontraktor nga bayaan niya nga may buho da. Kung di maton pinangawat nila sa mga kawatan kung hindi man tagalubok ti basi kung sa malapit lang din ang mga barangay kay damo na skrapan na sa palibot da. O tiyan mo man ang dapat nga bantayan nila ni punong barangay Pihuan. 5 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 2 lapaw. Nakita sa latin, standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibombo siya Blancover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Oras. Tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan, oras sa Pilipinas, it is now 14 minutes after 2 o'clock. Ini si Tita Regine, nag-aabi-abi sa tanan. Welcome sa Thursday edition sa Sininga Palatuntunan, kahapon lamang program, January 8, 2026. Kumusta ka mo? Kumusta ang panyaga? Ano nagapang dessert na? Or ang iban siguro nakapiyong-piyong na, no? Naka-power nap na. Ang iba naman basi makadiretso tulog, ha? Don't. May mga commitments pa or may mga appointments. And of course, updanay kita sa Sininga hapon. So dapat awake gid ka mo dira. This is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program and checking kung may mga stories na kamo nga sulat dira. If ara na and ready na, pwede gid nga ma-email para nga mas dasig ang paglabot diri sa akon. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon kung luyag ninyo magsulat, isulat ang inyong mga istorya. And ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Consider kahapon lamang program as your dessert every afternoon. So here's our song para sa inyo as I welcome you from Earl Lorraine Kilarto. Dahilan. Good afternoon. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titigsin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdig. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi
Dahilan, Earl Lorraine Kelarto. Ikaw, ano ang dahilan mo nga until now wala ka pa letter para diri sa KLP? Ay, nako, wag nang magdahilan. 19 minutes after 2 o'clock, sa liwat, kaupo din niya si Tita Regine on a beautiful Thursday. Medyo mag-uum-guum lang. I do not know kung mag-ulan gigman. But anyway, I hope ready ka mo dira sa inyong mga bayong or inyong mga jacket. Anyway, so sining hapon, suguranta ang pag-share sa makasaysayan diri. May ginsulat si Dr. Jerry Daclod. Sir, may gin-email ako sa imo dira regarding sa imo nga gin-share sa sining hapon. I just hope naka-open ka sa imo nga email para nga makita mo ang akong message para sa imo. Anyway, basahon ko today ang imo nga letter and here it goes. Dear Tita Regine. Yari ang ako nga panaysayon na hanungod sa San Termo. Nga nakita ko sa daan balay ni Anay Lolo Julio ko sa Barangay Bulaqueña, Estancia, Iloilo. Palihog basa sa Enero 8. Salamat gid from Dr. Jerry Daclod Biona. Sang bata pa ako, upod sa akon mga ginikanan kag mga kauturan, kami nagapuyo sa amon balay sa Barangay Bulaqueña, Estancia, Iloilo. Ang balay napahamtang sa kilid dalan pa barangay, kagang kahoy, kagdaan balay sang amon lolo kay nanay, mga duha ka pulo kadupa ang antad. Ang balay kanday lolo, wala na ginapuyan, sa madugay na nga tinuig. Tungod, nagpalahuway na si lolo, lola, kag tiyay ikak, nga manghod niya. Sadto, bisan hindi panagob ang kagabihon, kung nagaulan-ulan sang manipis, kag halos wala dupoy sang hangin, makabati kami sang hinali nga tiyabaw kag gurahab nga may kakugmat sa mga tawo nga lalaki, babayi, tigulang, kabataan, o kon hubog man kung sila nagalabay malapit na sa atubang balay kanday lolo. Ang mga tawo nga nagakaripas palayo, gakaladus mo, bangon kag dinalagan palayo, agi sa dalan nga madulom, tungod wala pasado sang kuryente sa amon. Pagkaaga sina, hilibati na ang istorya. Nga yadtong nagtiyabaw o kon urahab, nakakita ko no sang kalayo nga natawag nila San Termo. Ang iban sa ilang nga wala dayon nakadalagan o kung nadusmo pa, nakasugid. Nga nakita nila ang San Termo, nagalagaw sa palibot balay kanday lolo. Ang iban, nakita nila nga ang San Termo nagapadulong sa likod balay kag dayon sa kawayan. Sa ako nagaedad na pulo kag duha, gabi sang petsa 24 Desyembre 1970 ito. Nagaulan-ulan man sang manipis sadto. Temprano kami ginpatulog ni nanay kay mabugtaw magtungang gabi para sa Pasko kag Macao Noche Buena. Ang akong magulang nga lalaki, nauna nga nagtulog sa amon hulot, nga nagaatubang sa balay kanday lolo. Sa pagpatay ko sang lampara, ligom dulom sa amon nga hulot. Nabatian ko ang mahinay nga tinulo sang ulan sa atop sang amon balay, nga bisan mabatyagan ko ang kapaang naghigda na ako. Dugay-dugay, nabatian ko sa amon taknaan ang siyam kabagting. Sang hinali, may kasanag ako nga nakita. Nagalusot sa sulod sang amon hulot, paagi sa bintana. Ang kasanag, tama kasilaw, nga mapaanggid ko sa silak nga tuga sang electrical welding. Nakapangutana ako sa kaugalingon ko. Ano ini nga sanag man? Nagbangon ako kag nagbalikid sa bintana, kundiin naghalin ang sanag. Nakita ko sa atubang balay kanday lolo. Siga nga nagabuyong nga may mga duag nga asul, berde, dalag kag pula. Ako napulong sa kaugalingon nga amo ni siguro ang ginasugid sa mga tawo nga San Termo.
Ang siga, gulpi nga nadula, kag nagligom ang kadulom. Ginpukaw ko ang akon magulang, kag sa pagtamod namon sa bintana, nakita namon ang nagabuyo nga siga sa balkonahe sang balay ni Lolo sa ikaduha nga panalgan. Ang siga naglapos sa kahoy nga bintana, kag nahulog sa idalom. Nagwasaag, kag nagbalik dagway, kasubong bola. Wala man nagadapat sa duta, kag wala nagadabdab, subong sang kalayo. Inanay ang siga nga nagpadulong sa kilid sang balay kanday Lolo. Sa bahin likuan, galaminday, padayon, kasubong nagalagaw-lagaw sa mga kabulakan, nga subong may paino-ino, kag kun may dupoy sang hangin, nagalabad. May tion nga madulog, mapadayon, kag mahinay magtumbo-tumbo ini. Wala kabalaka, kag gulpi na dula. Mga pila ka minutos ang naglipas, kag nagtuhaw liwat ang santermo. Kag may isa naman kasiga nga kunol duag ug daw nga dalagman sa gihapon, subong man nga wala nagadapat sa duta. Wala man nagadabdab, subong sang kalayo, kag nagalagaw-lagaw, apang sa lain nga bahin sa mga kabulakan, nga subong may paino-inuman. May tion nga madulog, mapadayon, kag mahinay nga magtumbo-tumbo man ini. Makaligid ang pila ka tion, may siga nga kunol duag ug daw nga asul, nga nagtuhaw, subong man nga wala nagadapat sa duta. Wala man nagadabdab, subong sang kalayo. Naglagaw-lagaw man yadto sa kabulakan, nga subong may paino-ino. Kung kaisa nagadulog, magpadayon, kag mapagsik nga magtumbo-tumbo. Kung may dupoy sang hangin, nagasibad, kag amuman wala kabalaka. Upod sa magulang ko, nagalantaw kami sadto sa mga siga nga ako may kahadlok, apang may kakunyag man. Ginpukaw namon ang amon mga ginikanan. Nakita nila, kag sila ang namulong, mga santermo ina sila. Sadto nga tion, tagsa sa nga mga ginikanan nagsugid, nga sang magagmay man sila, nakakita man sila sa mga santermo. Si tatay nakakita santermo sa duta. Pareho sa nakita namon sadto nga gabi, kag si nanay, santermo sa dagat. Nasaysay Manila sa akon ang pagkakita santermo sang amon lola kag tiya. Ginpukaw nakon ang amon magulang nga lalaki kag utod nga babayi, pero bisan ano nga tudlo sa ila, kundiin ayon ang santermo, wala sila kakita. Si nanay namulong nga indi tanan nga tawo ang makakita sang santermo. Nagpabilin tuhaw kag lagaw-lagaw ang mga santermo sa mga pila ka mga tinakna. Pagkatungang gabi, samtang nagkakaon kami sa Noche Buena, nabatian namon ang mga tiyabaw kag urahaw. Santermo sang mga tawo nga nagalabay hingagaw papuli. Ang iba nagalabay man, pero wala sila nakatiyabaw o kun urahab. Wala sila siguro nakakita sa santermo. Tapos namon pag Noche Buena, ako nagbalik sa bintana, kag sa gihapon, ako nakita ang tatlo ka mga santermo nagalagaw-lagaw kag tumbo-tumbo sa gihapon. Akon ginpatuunan siga sa dako nga flashlight ang mga santermo. Ginpabilin ang silak sang flashlight sa mga tagpila ka gutlo sa tatlo ka mga santermo. Akon ginpasiga patay. Apang kun patyon ko ang flashlight, ara sila sa gihapon. Daw wala lang sa ila, wala kabalaka. Si nanay naghimos kag naghalad sang pagkaon nga bili namon sa Noche Buena sa amon tulanan. Kag nagsindi siya 3 ka kandila para sa kay lolo, lola kag tiyay ikak. Iya sila nga ginagda nga magsalo kag dayon niya pangamuyo sa ila wala katapusan nga kapahuwayan kag kalinungan. Subong man nagtamyaw sa ila sang malipayon nga Pasko. Kag kami nagpanguros dungan sambit sa ngalan sang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Makaligid ang mga tunga sa oras, nagbalik ako sa bintana kag nakita ko ang mga santermo.
Amat-amat nga nagpadulong sa likod sang balay ni Lolo kag naalimunaw na sila sa dulom. Halin sadto, wala na ako, may nakita liwat nga San Telmo. Sa mga sumunod nga kagabihon, bisan pa nga nagaulan-ulan sa manipis, kag mapaang o kun halos wala dupoy sang hangin, wala na ako nakabati sang tiyabaw o kun urahab sang mga nagalabay nga mga tawo. Matapos ako nakakita siga sang San Telmo, kag napanilaga ng ilang mga gawi, sadto ako nakapulong sa akong kaugalingon. Nga kun amo, hindi insakto ang sugid kag pagpati sa mga katigulangan nga ang kalayo o kun San Telmo, tugas ang dugo nga nagtulo o kun agay sa isa ka bahin kag nagmala tungod sang hitabo nga nagtuga sang hilaw nga kamatayon sang tawo. Nga dayon nagakalayo bangod sa reaction sang chemicals nga ara sa dugo kag sang manipis nga tinulo sang ulan. Kay kun matuod ang ina nila nga pagpati, kun tani ang kalayo matuhaw lamang sa bahin kun sa diin may nagtulo o kun agay sang dugo. Samtang ang amo nakita nga mga siga o kun San Telmo, nagapadulong inanay, kagalaminday, kasubong nagapamasyar sa kabulakan, nga subong may paino-ino, kung sa bahin likuan, nagaliko man sila, kag kung may hangin, gasibad sila. May tion nga nagatumbo-tumbo sila, wala kabalaka, madula, kag matuhaw naman. Madugay na nga nagatuhaw ang mga San Telmo sa sininga kalibutan. Sa Biblia, nasambit sila. Sang pagtabok ni Ferdinand Magellan sa Pacific Ocean, ara sinulat ni Antonio Pigafetta nga pila ka tion nga sila nakakita sang San Telmo sa dagat. Sa kadutaan sang Amerika kag Europa, labi na sining ini nga panahon, madamo sa mga litrato kag videos nga makita nagalagaw ang mga San Telmo sa mga dalanon o kun bahin man. Mga pila ka tuig lang ang nagligad. Upod sa bata ko, naghiwat kami panalawsaw o kon research na tuhong or nahanungod sa San Telmo. Amon gindihon sa mga tinaga kag nota sang ambahanon sa Hiligaynon, genre folk song kag sa English genre hip hop trap. Versions nga ginpang-amba sang bata ko. Ang conclusion sang ginhiwat namon nga panalawsaw, amo ang mga masunod. Ang mga San Telmo makita sa dagway sang siga, hindi sang kalayo. Ang mga San Telmo, basi mga kalag sang tawo nga nagtaliwan na kay may paino-ino sila. Ang mga San Telmo, basi may buot nga ipaalinton sa ila pinili kay ginapakitaan nga mga tawo nga buhi. Ugaling, wala sila pamaagi nga ila mahimo nga sila mahangpan sa mga buhi kay wala man sila mga baba, kag dila o kon kamot nga sila makapahayag sa pamulong o konsenyas sang ila tinutuyo. Halin sang una tubtob subong lamang magpakita sila sa dihon sang siga. Base maabot ang panahon tungod sa teknolohiya o kon artificial intelligence nga sila nga mga kalag mahangpan na sa mga tawo nga buhi. Ang mga San Telmo hindi dapat nga kahadlukan. Kung ang mga tawo makakita sa San Telmo, sila lamang magpanguros, dayon magsambit sa ngalan sang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Kaya ang mga San Telmo kay may mga kalag, bagay nga pangamuyuan sang kapahuwayan kag kalinungan. Bulahan ang mga pinili nga ginpakitaan sa mga San Telmo. Sa madamo gid nga salamat. Once again, ang aton letter sender, si Dr. Jerry Daclod Biona. Sir Jerry, thank you very much, gid, sa story about San Telmo nga imong gin-share diri sa aton and even ang mga researches or kung panalawsaw nga inyo gid ginhimo sang imong nga bata. And thank you ha. Balan ko lang ang San Telmo. Sa English, St. Elmo's Fire. Amo gid man na. And there is a song, no? Nga katahom from that album, St. Elmo's Fire. Anyway, salamat gid, Doc Jerry Daclod Biona,
for the so many things about San Telmo nga imo gin-share sa amon sa sininga hapon. And one thing nga nasulod sa isip ko is that doon pamili lang sila no sa mga tao nga luyag nila nga pakitaan, that's according sa imo nga pagpanalaw sa o kung sa imo nga pag-intindi kag sa imo nga inagihan sang nagpakita personally sa imo ang ini nga mga San Telmo kag sa mga explanations man sang imo nga mga ginikanan. So salamat gid ha sa sininga hapon. It's all about San Telmo mga kabombo. Sino dira sa inyo nakakita ako din pakitaan sang San Telmo. Anyway, Doc Jerry, salamat sa liwat. Oras naton, it is now 2:34 in the afternoon. Yesterday, nagsugod kita basa sang sulat ni Mansay nahanungod sang iya nga pagkapreso. Kaupod sang iya anak kag sang iya nga umagad. Nasuguran ta kahapon and today tapuso nato nina sa pagpanabalik sang kahapon lamang program Kaupod si Tita Regine. Praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon. Balik kita diri sa kahapon lamang program, and as I have said, yesterday nagsugod kita basa sa sulat ni Mansay sa Kaingin Dapas about sang ilang pagkapreso. Kay ang iyang anak kag ang banan sini nagabrigya gali isang marijuana kag sanggin baybas ti nadakpan gid no. And then according sa iya nga ti nagadtuto siya kay siya na lang ang ginahulat, so pati siya gin preso man kag upod niya pa ang iya nga 4 ka tuig nga bata. So diri kita ma-continue sa sulat sa aton diri ni Mansay. Tita Regine, samtang ari kami nga tatlo sa selda, nakita ko si Joanne, si Neni Boy, ang akong second cousin, nga ara man sa selda sa tupad sang CR sa Barotac. Sige investigar sa amon. Sang ulihi, tita nakita ko si Joanne kag Neni Boy nga ara na sa gwa, nagabantay tricycle. Gali, siling ni Gerard do amuning iya umagad. Basigin kambyo tawo kami. Nagahibi ako.
Wala ko katulog, amuman si Angelo. Pagkaaga, ginpasakay naman kami sa salakyan sa mga pulis, ang patrol, gindala kami sa Santa Barbara. Ang IPPO, amuman ang sunod ni Angelo nga bata ko. Ginimbestigara naman kami, tapos gindala naman kami sa Camp Delgado. Abi mo tita, daw mapatay ko sa sobra kagutom. Igo kami kakaon, hapon na. May naluoy sa amon nga pulis sa Camp Delgado, kay si Angelo nagahibi nga gutom na. Wala man ko kwarta. Naghapon na, gindala naman kami sa Hall of Justice, ginpaperma, pagkatapos ginsugat kami sang salakyan sang IRC. Ang daan bala nga sa provincial jail, nga sa karon nagsaylo sa nga ginhingalanan nga Bureau of Jail Management and Penology. So nagahibi ako nga nagasakay sa salakyan sang IRC. Kay gindala naman kami sa Branch 68 sa Dumangas. Nagperma naman kami samtang gasakay ko, gahibi ko. Gahambal sa ko gwardya. Ang duhalang ang dalon kay mapauli lang ko kag si Angelo. Ang hambal hindi pwede. Kay kung didto kuno ako sa IRC, magatambok ako. Kay kalabanan sang preso nga babae, nagatambok kay wala obra. Igo kami tita kaabot sa IRC, gabi na. Gipasulod kami sa selda, amuman si Angelo. Tita, isa ka adlaw kag isa ka gabi, wala kami ilis-ilis. Sang ulihi, may isa ka preso nga naghatag sa akon sang palda kag bayo, pero wala underwear. Ang ideya ko, ginauba ko underwear ko kung gabi, kag labhan. Pagkaaga, isuksok naman. Isagid kasi mana, nga amo na ang ginahimo ko. Amo man si Joy. Nagtulog kami nga wala ulunan kag banig. May chair, sako nga nakita, pero ginsinggitan ako nga, huy, exclusive, hindi pwede. Gatulo, luha ko tita, kay budlay gali, kung preso ka. Gatulog, wala banig, ulunan kag habol. Anong gid kabulan ang hulat namon, kag mag-pre-trial. Ginhearing kami, nga pledge nga guilty or not guilty. Nag-guilty kami. Nag-pledge kami not guilty. Tita, si Joy gali, pagpreso sa amon, nagabusong sang 2 ka bulan. Pagpreso ko, ang agot 1 year and 10 months. Sang primero, gindala ni Banahon sa Leon, 6 ka bulan kami nagkitaay, tungod gindala sa akon sa IRC, si Banahon, wala ako ginpakilala nga bana ko. Kay basi may warrant pa, kagdakpon siya. Ti, tanan na lang kami. Sige hearing, kaghambal sang amon abogado. 3 ang clients na subong, 4 na. 3 ang clients na, subong 4 na. Tungod ang agot ko, ginpabayuan ko man orange. Kay amo na amon uniform. Hindi ako kaagwanta magkaon sang kanon. Tungod tama ka brown. Damo sudan, pero kalain ang kanon. Ang agot ko gali, tawgon ta lang Jingjing. Si Jingjing, diri nagdako sa prisuhan. Hasta mag-anom siya katuig. Hindi pwede diri ang bata, kay kun balaan sang guard, ginapagwa sila, bisan gabi. Hasta hindi mabatian o kun mabalaan. Kay may bata, maghimos checking, ginatago ko sa CR. One time nagasagi siya ubo, hasta hindi mabatian, ginadala ko sa CR. Hasta hindi mabatian kung mag-ubo. Nagtanda, kung checking, gapanago, wala gapalapit sa gate, hasta hindi siya makita. Oras sang, ano naman, alas 6 siguro, no? Alas 6 sa aga, gagwa kami, nagasulod siya alas 11, kay kung 11:30, sira naman kami. Amuman kun hapon, nagasulod siya alas 2, kay kung 2:30, close naman kami. Abi mo tita, naluoy ako kay Jingjing, kay kung may naga-release gani nga upod namon, ara si Jingjing sa higad, nagapatulo-tulo sang luha niya, kag magsiling si Jingjing, Nanay, san upa kita kagwa man? Nagwa na sila, kita wala.
Ang kaluluoy lang ta, nagahibi man ko nga nagahambal, hindi maghibi, may kaluoy gid ang Diyos. Sa presohan, may selda nga main building, may annex building, women's cell, juvenile, shabu building, kag marijuana building. Ang duha nga ina, ako ang nagpangalan. Nakita ko nga kada adlaw, damo ang nagadalasang sinako nga bugas kag noodles kag tinapay. Gali, ang mayor de mayores, magplano gali nga mag-rampage, may plano nga mag-rampage. Kay hindi sila konforme sa generasyon sa gobyerno. May linupok, noise barrage. Abi mo tita, hambal ni Jingjing, nanay, maano ako? Hambal ko hapa lang, hasta hindi ka maigo. Ahay, gahapa man ang bata, gabi, kag isa ka adlaw. Maging hostage nga gwardya. Ang first gate kag second gate, guba na. Ang third nga gate, ang bilin, amuto nga nag-request ang gobernador nga libutan ang IRC, daw shooting, tita mo. Abi mo tita kung sino ang nagpauntat sadto nga rampage. Si Joshua Alim. Nagkadto siya kag magpangako nga maayo ang rasyon nga ihatag sa amon. Amo to, naguntat. Ay, Tita Regine, hasta na lang diri, kay kapoy-kapoy na. May lapok ng kamot ko, gasulat ko, samta nagabantay, sang baligya ko, kay nagapamati isang imong programa. Sa daso na lang, tita, ang sugpon, God bless. Ang matinahuron, Mansay. Sang kaingin lapas. Mansay, doon di ko ma-imagine. Napriso ka mo, and then daladala mo man, ang imo nga 4 pa lang katuig nga bata. Kag siling mo nag-anom na siya katuig. So that means, that's how long nga napreso ka mo. And wala gid siya nadakpan. Nga ara da siya, daladala mo man. Sige, we would wait ha, kung paano ka mo nga nakagwa. Okay, kag kung paano ang pagsinalayo diran sang imo nga bata. Kag kung paano, no, nga ti, wala gid siya nadakpan. Aside sa imo gin-explain diri sa aton, nga kung mag-ubo siya, ginadala mo siya sa CR, kag kung aga, kung ano nga oras, no, ginatago mo siya, para nga hindi siya makita. Doon hindi ko ma-imagine. But anyway, ito ka very interesting sa imo gin-share diri sa amon about sa imo nga pagkapreso upod sa imo nga anak sa imo nga umagad. Ang question nga pati ikaw nga ang napreso. Just because ikaw ang nagapanag-iya sang balay, daw hindi gawa klaro para sa amon. So maybe pwede mo pa, no, nga maobrahan part 2 ang ini nga istorya and masaysay mo gid sa amon, mapatpat mo gid sang klaro sa amon diri ang tanan nga nagkalahay nabo dira sa imo samtang ikaw nga napreso. And yes, I could recall there was a time may rampage gid man nga natabo, no, kag may mga negotiations and mayo man to, no, kay na settle. Thank you so much gid sa imo Mansay sang kaingin lapas, and that was the time gali nga ara ka mo dira sa sulod sang presuhan. Salamat gid. Pwede masugpunan ini kag medyo maklaro paano ka mo nakagwa after how many years ka mo kag nakagwa. Alas 2:47 ang aton nga oras. We'll continue with more stories diri sa kahapon lamang program sa aton nga pagbalik. Sulat naman ni Neni sang Barrio Cochero ang aton igidulong sa inyo. Sa pagbalik sang kahapon lamang program with Tita Regine. Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nag-aapekto na ang Balik agad. Ari na ang sulat ni Neni, isang Barrio Cochero. Dear Inday Regine.
Inday, amo ini ang kasugpon sa akon kasaysayan. Yes, because may previous letter ini siya nga nabasa din naton kung paano sila dayonize ang iya nga husband. Sige. Inday, ginatagan man kami ni mama sang balay nga istaran. Naghimo ako sang gamay nga baligya. Nagbaligya ako sang pamahaw sa aga. Abi mo, Inday, nagluto ako sang taho. Ang taho, luya, hugasan, kag papaon todo, kag ibutang sa kaldero nga dako, kag butangan sang tubig, kag kalamay pula, kag isunad sa kalayo. Inday, kung magbukal na todo, tilawan mo ang sabor. Kay kung makahang na kag matamis, pwede mo na mabaligya. Inday, ang iyang sampat nga ginaparis ko sa taho, pandesal, puto, ibos, alupi, kutsinta, valenciana. Abi mo, Inday, madasig lang maubos ang akon baligya. Abi mo, 3 gid ka bilog ang ginbata ko diri sa Barrio Cochero, puro palalaki. Sa napulo na kami katuig diri sa Cochero, ginbaligya naman sang tag-iya sang duta, ang iya duta. Gani, nag-amat-amat kami pangita sang amon saylohan. Abi mo, Inday, maayo kay naghatag siya sang 1,000 kag 5 kagatos para may gastuhon kami sa pagsaylo sang amon balay. Diri naman kami nagsaylo sa Tigbawan, sa Parara, pero sa atubang sang eskwelahan sang Parara. Abi mo, Inday, nagpatindog naman kami sang Tiangge sa atubang sang eskwelahan. Manami ang amon pagbaligya, kay madamo ang akong ginaluto, kanon, mga sudan, kagang ginapamahaw sa recess. Abi mo, day, kabakal sang akon baligya. Pero sa malain nga palad, nasunog ang amon nga balay. Abi mo, Inday, dumabuang ako kay ubos gid ang tanan. Maayo lang, ginpaestar kami sang amon nga kumpare sa ilang nga kamalig. Abi mo, 7 na kabulan ang estar namon sa kamalig, pero wala pa kami makapundar sang amon nga balay. Gani, nagdesisyon ang akon bana nga ibaligya ang amon nga tricycle para ang bili ipatindog sang amon balay. Ang akon pakaisa nga tagatubungan, amo ang iya nga panday. Ang amon balay, puro kawayan, hasta ang atop kawayan. Amo ina ang ginatawag nga langkob. Inday, matawhay ng akon ulo, kay may balay na kami, kag sige na ang akon nga baligya sa eskwelahan, pamahaw kag panyaga. Inday, wala man ako nabudlayan sang amon nga pagpangabuhi. Ang akon bana, nagadala sang salakyan, pero arkila lang. Kag ako, sige man ang negosyo. Inday, tudlob lang anay diri, pero may kasugpon pa ini, ang tagpadala. Nene, sang Barrio Cochero. Speaking sang taho, do kay lidlaw sang taho tuod no inang ginaluto gidjabala. Although ti subong niya may taho ka man nga makita pero inang nakapak na yabala no nga kompleto na tapos utangan mo na lang ya sang ininit. Lain gidya ang sabor even sa mga minatsan no wala na sang may nagapreparar sang taho. Gani do kay lidlaw before ya kun may mga minatsan ang pinaka makita mo gid no kag ang pinaka matilawan mo gid ang pinaka offer no sang mga namatyan amo na iya ang taho and then may tinapay pero subong wala na 3-in-1 nga coffee kag kung ano pa dira no also instant man nga taho. Anyway, sige holaton manamon ha ang part 2 sang sininga imo nga istorya nami kagali magluto kag manami man ang dalagan sang imo nga negosyo. Mga kabombo, diretsuhan ta ang sulat diri sa aton ni Student Mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Hello ladies and gentlemen, lend me your ears. KLP time again. Time to listen to Tita Regine, so sit down and relax. Sa pagsulat ko sininga kasaysayan, tapos na ang palarong pambansa sa Ilocos. Siyempre, champion naman ang Capital Region.
Whatever place Western Visayas gained, we should be proud of our athletes. They did their best. Surely we can finish strong when we focus on Christ. Mabudlay ang pangabuhi ta subong. Tama ka, mahal ang mga baraklon. Most of the time, life's challenges seem to be insurmountable. But if we fix our eyes on the Lord and trust Him, we can be sure everything will be okay. Tita Regine, now that health issues often limit my mobility, I have found out that I can use writing to worship and serve God. Ang pagsulat, nagaserbi man as an outlet for what I think, akon ginabatsyag, akon ginapatihan. So I always thank and ask the giver of all gifts to continue helping me develop my skills and provide opportunities to share the resources He gives me. Sacrificing my time and energy in writing will be one way of expressing my worship to the Lord. Tita Regine, kung kaisa, ginahanap-hanap ko ang akong dating physical looks. Now, as I look in the mirror, I ask myself, ako ba ito? With white hairs and facial outlook, I can't believe I can last this long. I remember kung nga ang mga young ladies made a change in their outlook, a makeover. I can't blame them. It's change from the inside out or the outside in. It's an appealing concept. Sinamin abi indi luyag nga mag-improve ang aton nga kabuhi to be as easy as a new look. Madamo sa aton ang nabudlayan, baguhon ang aton nga deep-rooted habits. Ang kinagawian na naton nga obrahon, ang pagkamatamad, uyaya, or daw wala pakialam sa nagakaratabo sa aton palibot. Focusing on simple external changes offers hope that there is a quicker path toward improving our lives. Mga nanay dira, time na agud himuon ang madamo nga changes sa kabuhi naton para mag-improve ang aton kabuhi kag paanimayo sa aton nga palibot. Mangin understanding kita sa aton mga bana kag kaanakan. Mangin pasensyosa. Mangin mapagpatawad sa ilang shortcomings. Instead nga magwarak-warak kita, let's pray with time, no? Especially sa gabi, bago magtulog. You'll see the changes in their behaviors. In your relationship, as parent and siblings, or as husband and wife. Let us clothe ourselves with humility, thoughtfulness, and being caring. The deepest and most satisfying changes in our hearts come in knowing the love that surpasses knowledge, the love that changes everything. Mga nanay, kita ang mother bird who has to cover and protect our loved ones in our nest. Sometimes in our lives, the wind and rain is so harsh. Ang mga loved ones naton need comfort and protection. Our loving arms are a safe place to retreat from scary storms of life. We, nga ilang mga iloy, are their refuge, as God is all our refuge in our lives. So, kung sa aton panimalay, fear causes hope to fade, let us all bend on our knees and flee to God. Under His wings, we can find joy and peace. Tita, please read this poem to the virgins to make much of time. Salamat, kid. So here's the poem. Gather ye rosebuds while you may. Bedtime is still a-flying, and the same flower that smiles today, tomorrow will be dying. The glorious lamp of heaven, the sun, the higher he's a-getting, the sooner will his rays be sun, the nearer he's to setting. The age is best, which is the first, when youth and blood are warmer, but being spent, the worse and worst.
time still succeed the former. Then be not coy, but use your time. And while ye may, go marry. For having lost but once your prime, you may forever tarry. By Robert Eric. Thank you so much, Gid, student mom, for another sharing sa sining hapon. I have come across this poem when I was in college, and yes, it's talking about taking the time, kumbaga, seize the day and do things nga luyag mo nga himuon para sa imo ikaayo kag sa ikaayo man sang mga tao sa imong mga palibot, because time flies so fast. Hindi mo lang mabatyagan ay naglipas nagali ang mga tinuig, and ang mga luyag mo nga himuon kun tani while you were still at your prime, wala mo gali na himo, and then you regret. So, samtang, nga ara pa ang kabaskog, ara pa ang energy, ara ang drive. Do all the things nga luyag mo nga himuon. So, seize the day. Amo na ang ginahampal, so that later on, wala ikitasang regrets sa aton nga pagpangabuhi. Thank you so much, Gid, once again, student mom, for another sharing diri sa KLP. And to those nga may ara man nga mga istorya nga luyag man nga i-share diri sa diri sa kahapon lamang program, mga kasaysayan ninyo, luyag na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag i-send nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Magasunod na mga kabombo ang mga paborito ninyo nga mga drama sa every afternoon after sang KLP, si Toyang Ermitanya, pagasundan sang Provincial Jail kag sang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon ninyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.